Ng ating mga balita, ilang oil companies nag-anunsyo na po ng higit pisong rollback sa kada litro po ng diesel at kerosina para yan bukas. Ang pamahala naman patuloy na hinihikayat si Congressman Teves na magbalik na sa Pilipinas. Ang militar at Philippine National Police kumpiyansang mabubuna itong kanilang tinatawag na puzzle upang makilala ang mga responsable sa Degamo assassination. Ang oil spill naman mula sa lumubog na oil tanker sa Oriental Mindoro umabot na nga sa Verde Island sa lalawigan niya ng Batangas ayon sa Philippine Coast Guard. Mahigit 400 persons deprived of liberty o yung tinatawag na PDL pinalaya ngayong araw. Samantala naman ang tax scams sa Pilipinas laganap pa rin sa kabila ng iniulat na pagbaba ng Department of Information and Communications Technology ayon yan kay Senator Grace Poe. Sa ating pong police report, 2 lawless elements patay sa checkpoint shootout sa Maguindanao del Sur. Mga armas, pampasabog at kagabitang pandigma na samsam naman ang militar sa Maguindanao del Norte. Sa international news, abangan ang North Korean leader na si Kim Jong-un. Pinaghahanda na rin ang kanilang bansa para sa posibleng nuclear attacks. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inaasahang mag-aanunsyo na rin po ang ilang oil companies ng kanilang ipatutupad na rollback dito sa presyo ng mga produktong petrolyo bukas. Unang nag-anunsyo po ang Sea Oil, Petrogas at Clean Fuel ng kanilang ipatutupad na rollback. Itong Sea Oil magpapatupad ng rollback sa diesel na 1 peso at 85 centavos kada litro habang sa gasolina mas mababa po 1 peso at 20 centavos kada litro. Pinakamataas naman itong kanilang rollback sa kerosene na 2 piso. Parehong adjustment ang ipatutupad ng Petrogas at Clean Fuel maliban na lamang sa kerosene na hindi po kasali sa kanilang produkto. Ang Sea Oil at Petrogas ay magpapatupad ng oil price adjustment dakong alas 6 ng umaga bukas habang ang Clean Fuel magpapatupad dakong alas 12 uno na mamaya na po yung madaling araw. Inaanunsyo ang oil price adjustment tuwing araw ng Lunes at agad namang ipinatutupad kinabukasan o araw ng Martes. Samantala, nakaabot na rin daw sa Isla Verde sa Batangas ang oil spill mula sa lumubog na motor tanker sa may Oriental Mindoro. Ayon kay Philippine Coast Guard Batangas Station Commander Captain Victorino Acosta, kumpirmado raw na umabot na sa naturang lugar ang oil spill mula sa MT Princess Impress na lumubog noong Pebrero 28. Anya ang oil sheens na lamang na umabot doon pero may mga naanod din na mga langis kaya nagiging kulay itim na ang tubig. Sa ngayon, patuloy daw na ina-assess ng Philippine Coast Guard ang lawak na ng tumagas na langis sa may Verde Island shoreline. Minomonitor din umano nila ang sitwasyon sa ilang coastal areas sa may Batangas gaya na lamang ng San Juan, Tingloy, Lobo at Calatagan. Siniguro naman ni Acosta na handa ang naturang probinsya sa paglalagay ng mga improvised oil spill booms at iba pang mga kagamitan. Wala pa namang inaanunsyo kung mayroon ng fishing ban doon sa lalawigan ng Batangas at hindi pa naman apektado ang mga roll-on roll-off travel. Sa iba pang mga balita, itong pamahalaan daw patuloy na hinihikayat si Representative Teves na magbalik na dito sa Pilipinas. Kung maalala po, ang Congress, itong House of Representatives, binigyan ng hanggang ngayong araw na ultimatum itong si Representative Teves para mag-report sa mga sesyon doon sa Kongreso po. At ma-report si Bombo Marlene Padjerno. Yes, Bombo Gerald, Bombo Everly, patuloy nga ang paghimok ng pamahalaan kay 3rd District Representative Arnold Poteves Jr. na magbalik na muli dito sa Pilipinas. Ito nga isa gitna ng patong-patong alegasyon at kaso na ibinabato laban sa kanya na naugnay sa iba't ibang mga umano'y krimen na kinasangkutan aniyan nila. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Chin Fajardo, sa ngayon ay hindi pa nila maaaring isawalat kung saan yung mismong lokasyon ni Teves, ngunit patuloy niya ang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para himukin itong si Congressman Teves na magbalik muli dito sa Pilipinas para harapin yung mga alegasyon na ibinabato laban sa kanya. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo.
I'm not in at liberty to reveal information with respect to the location po ni Congressman Teves, but suffice to say, sabi ko nga po, ay lahat po ng ahensya ng gobyerno ay nagtutulong-tulong nga po para hikayatin si Congressman Teves na umuwi po dito at harapin po itong mga kaso na ito at nire-reiterate nga po na hindi lamang po ng ating GPNP pati na rin po ng ating SILG na handa po tayong magbigay ng seguridad kay Congressman Teves at pamilya niya as soon as makabalik po siya dito sa Pilipinas. Sa ngayon po, I understand ay wala pa pong formal communication po si Congressman Teves sa PNP, but the PNP have been coordinating with the House of Representatives to iron out with respect to the issue of providing security po kay Congressman Teves and possibly sa kanya pong mga pamilya. Yan yung bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo sa pagkatanong yan ng Bombo Radio Philippines. Samantala sa ngayon, Bombo Gerald, Bombo Everly ay nagpapatuloy. Kakasimula lamang nitong press briefing na idinaos ngayon dito sa bahagi ng Quezon City para nga sa panig sa kampo ni Congressman Teves. So ito pinangunahan mismo ng kanyang counsel na si Attorney Ferdinand Topacio kasama yung sekretarya mismo ni Congressman Teves na si Hana May Oray. So ayan, ngayon ay sinabi nila yung mga alegasyon, kinukumpirma nila yung mga issue na ibinabato laban kay Congressman Teves. At isa nga dito is yung na itinakda ng House of Representatives pahinggil nga sa kanyang pagpapakita sa Committee on House Committee on Ethics, Bobo para Mars? nga yes, Bombo Pakinggan natin Gerald. itong si Attorney Topacio kasalukuyan siya nagsasalita ngayon. Bombo Mars. Yes, go Bombo Gerald. Killings ganon. Otherwise, alam nyo, ang pagbibiging reflection nito sa ginagawa nitong DILG na lahat ng kawani ng gobyerno ay sinasama nila, reflection po yan against the President. They should think twice. Kasi baka isipin tuloy ng mga tao, porkit kaalyado ng Presidente, lahat ng puwersa ay nandyan. Pagka ang napapas lang ay hindi kaalyado ng gobyerno, ang naagrabyado hindi kaalyado ng gobyerno, ay hindi kumikilos. I don't think that is the kind of government that we have under President Marcos. Okay, Bombo Mars. Yan yung bahagi nga ng ilang pahayag ni Attorney Topacio dito nga sa ginaganap kayo na press briefing pagharap ng kanyang kampo ni Congressman Teves ito sa media. At kabilang nga dyan sa mga kanyang nabanggit is yun nga yung patungkol doon sa palugit na itinakda ng House of Representatives para magpakita kaugnay doon sa kanyang extended umano na leave of absence. Pero ang sabi ni Attorney Topacio is that even though hindi makaka-attend physically itong si Congressman Teves ay nagawa naman nila makipag-usap doon nga sa mga kinaukulan para makipag-usap siya, maipaliwanag yung kanyang sarili via teleconferencing. So hindi siya physical makakadalo, ngunit siya ay dadalo pa rin via phone patch, Bombo Gerald. At kabilang din sa kanilang mga natalakay is yung mga lumalabas na mga reports na may mga nagre-request na i-freeze yung assets daw ni Congressman Teves para di umano'y makapanuhol ito si Congressman Teves sa mga posibleng maging witness dito nga sa mga kasong ibinabato sa kanya. At ang sabi naman ni Attorney Topacio is that dapat daw ay dumaan ito sa tamang proseso dahil hindi ito ay matuturing daw na libelous, Bombo Gerald, dahil nga ito ay wala nga espesipikong batayan dahil kung sakali daw na i-freeze agad itong assets ni Congressman Teves is para daw nag-a-assump agad yung mga kinaukulan na talagang suspect na itong si Congressman Teves nga dito sa mga inabato sa kanya mga alegasyon. At yun din yung naging sagot niya at patungkol doon sa hiniling ng asawa ni Governor Degamo na i-expel si Congressman Teves sa House of Representatives bilang member. So ayon naman kaya Topacio, hindi basta-basta pwedeng i-expel dahil si Congressman Teves ay isang kinatawan ng maraming mga tao sa kanilang lugar. So, hindi ito dapat na agad-agad, hindi ito basta-basta maaaring ma-expel at ito ay dapat pa rin dumaan sa tamang proseso dahil nga sa ngayon hindi pa naman talaga napapatunayang suspect itong si Congressman Teves dito nga sa mga alegasyong ibinabato laban sa kanya sa iba't ibang mga krimen, Bombo Gerald. Sa ngayon nagpapatuloy pa rin itong sinasagawang press briefing ng kampo ni Congressman Teves at antayin natin bigyan kita ng update mamaya pahinggil dito, Bombo Gerald. Bombo Mars,
nabanggit ba dyan kung kailan babalik itong si Congressman o Representative Teves dito sa Pilipinas sa Bombo Mars? Sa ngayon, Bombo Gerald, hindi pa nababanggit kung kailan babalik itong si Congressman Teves dito sa Pilipinas. Pero ang sabi naman ni Atty. Topacio is that payag siya na willing siya na makipag-cooperate para harapin yung mga alegasyon laban sa kanya. So yan ang inaabangan natin ibibigay na update ngayon dito sa ginaganap na press briefing ng kampo ni Congressman Teves, Bombo Gerald. May nagtatanong dito, may nanonood kasi Bombo Mars. Sino yung kasama ni ni Attorney Ferdinand Topacio dyan, yung naka-hoodie na mayroong face mask, Bombo Mars? Actually, dalawa yung kasama ni Atty. Topacio. Yung naka-hoodie na naka-gray, kulay gray na hoodie and face mask, nakatabi niya mismo doon sa table. Yun yung sekretarya ni Congressman Teves, which is si Hana May Oray. Siya yung kamakailan lang na i-dismiss ng mga kinaukulan yung kaso laban sa kanya na nauugnay doon sa mga nasamsam na illegal firearms umano sa mga bahay ni Congressman Teves. Ito nga, ang background nito is na-dismiss yung kanyang kaso. Yung mga firearms na nasamsam na mga kinaukulan ng pulisya doon sa mga ni-raid na properties ni Congressman Teves is nakapangalan sa kanyang asawa. So yung isa naman, Bombo Gerald, is kapatid ni Hana May Oray. Sinamahan siya dito. Naka-hoodie rin siya, na dilaw at saka naka-face mask, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Mars. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang militar at Philippine National Police naman kumpiyansa na mabubuo na ang kanilang puzzle upang makilala ang responsable sa Digamo assassination. May pag-uulat pa dyan ang Bombo Radio Iloilo. Kumpiyansa ang pinagsanib na puwersa ng militar at pulis sa Negros Oriental na may direksyon ng kanilang operasyon matapos unti-unti nang nabubuo ang puzzle upang makilala ang nasa likod ng pagpaslang kay late Governor Roel Digamo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Major Sinon Pancito III, ang spokesperson ng Joint Task Force Negros, sinabi nito na hindi lang isa kundi marami ang support system at tentacles of violence sa Negros. Sa pagpaslang naman kay Digamo at sa 8 iba pang mga sibilyan, inilarawan ni Pancito ang sitwasyon na mayroong layering o inilatag ng sospek ang plano na hindi sa agad na matukoy na otoridad sakaling maisagawa ang krimen. Hindi naman isinasantabi ni Pancito ang anggulong politika, negosyo o anumang away na sang posibleng dahilan sa pag-assassinate kay Digamo. Nagugulat din kami, hindi lang isa kundi marami silang support system at saka tentacles sa violence. Makita natin na yung galamay, yung naanggulo na pwedeng pagmulan ay halo-halo din. So that what excites us to really pursue this in the coming days, kasi parang talaga kami naniniwala kami na may patutunguhan itong ginagawa natin ngayon. Si Major Sinon Pancito III para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang Pangulong Marcos naman daw target palakasin itong water system ng bansa at si Speaker Romualdez at Senate President Juan Miguel Zubiri ay meron pong kaugnayan po dito sa isinusulong na charter chains at ma-report si Bombo Annalise Soberano. Target ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin pa ang water system sa bansa para maiwasan ang kakulangan ng supply ng tubig. Dahil dito pinatututukan ng Pangulo ang mga ipong tubig na makukuha mula sa mga pag-ulan sa ilalim ng water system na sa bansa.
Nagtataka kasi ang Pangulong Marcos na sa tuwing panahon na nakararanas ng labis na mapag-ulan ang bansa ay dumaraan pa rin ito sa kakulangan ng tubig. Binigyang diin ng Chief Executive na mahahagip ng infrastructure projects ng kanyang administrasyon ang pagpapatibay sa water supply system ng bansa upang tugunan ang kakapusan ng tubig at masinop ang dagdag ng supply na maibibigay ng mga pag-ulan. Bukod dito, sabi pa ng Pangulong Marcos, nakatutok din ang kanyang pamahalaan sa flood management projects na una na rin sinimulan ng Duterte administration. Napansin kasi din ng Pangulo ang madaling pagbaha sa iba't ibang mga lugar kahit ilang minuto lamang ang ulan. Ayon sa Pangulo, ang nakikita niyang dahilan na marami pa ring mga spillways ang hindi natapos. Kaya nga't mahalaga na tapusin ang mga proyekto ng nakaraang administrasyon para na rin sa kapakanan ng taong bayan. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Mayroon tayong mga flood management project na nailatag. Dahil sa matinding buhos ng ulan, ilang minuto lamang ay baha na kagad. Marami tayong mga spillways na hindi natapos noon, kaya nagkakaganyan. Kaya mahalagang tapusin ang proyekto ng nakarang administrasyon at unahin lagi ang kapakanan ng bayan. Kung may labis na pag-ulan, katakataka naman, meron din kakulangan na sa tubig. Kaya naman, may mga infrastruktura na gagawin natin para patibayin ang ating water supply system. Ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, nagkausap na sa telepono sina House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at Senate President Juan Miguel Zubiri ukol sa panukalang charter change o CHA. Ayon kay Speaker Romualdez, tiniyak sa kanya ni Senate President Miguel Zubiri na magiging bukas ito sa isinusulong ng mababang kapulungan na pag-amyenda sa economic provisions sa 1987 Constitution. Bunsod nito, umaasa si Speaker Romualdez katulad ni Senate President Zubiri ay magiging bukas na rin ang ibang mga senador na ireforma ang mga restrictive economic provisions ng saligang batas. Banggit pa ni Romualdez na base sa pahayag ni Senator Zubiri ay inaantabayanan ng Senado ang magiging report ukol sa panukalang charter change ng Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes na pinamumunuan ni Senator Robin Hood Padilla. Bombo Analyst Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa mga karagdagan pang balita, ang full implementation ng exclusive motorcycle lane suspendido ngayong araw. Samantala, programa naman inaasa ang mga umpisa na yan sa Marso 26. Alamin pa natin kabuuan ng detalye ng balitang yan mula kay Bombo Chilempido. Sinuspindi ng Metropolitan Manila Development Authority ang full implementation ng exclusive motorcycle lane na dapat ay sinimulan na ngayong araw. Simula kasi March 9 hanggang March 18, nakapagtala ng mas mataas na bilang ang mga lumabag sa dry run na umabot sa 12,370 na mga motorcycles at mga private vehicles. Ayon kay Attorney Melissa Carunungan, ang spokesperson ng Metropolitan Manila Development Authority, isinasaalang-alang rin umano nila ng kanilang ahensya ang mga hinaing ng mga lalo na't isang linggo nang nagsimula ang dry run sa Commonwealth Quezon City. Ating pakinggan ang pahayag ni Attorney Melissa Carunungan, ng spokesperson ng Metropolitan Manila Development Authority. Nakalagay na broken lines po sa kalsada ng Commonwealth Avenue. May certain leeway po na 60 to 200 meters kung kailan po kayo pwede mag-intersect para po lumiko sa kanan para mag-exit sa Commonwealth Avenue o mag-U-turn. Ina-assess po ng MMDA sitwasyon po araw-araw. Nakikinig rin po kami sa mga concerns at suggestions ng mga motorista. Ang mga concerns po nila noong dry run ay ang visibility ng aming traffic enforcers at ang visibility rin ng motorcycle lane marking sa gabi. Dahil doon, unang-una nagpagawa ang aming Chairman Attorney Artes ng placards na hinahawak po ng aming traffic enforcers para mas makita ng mas mabuti ng mga motorista ang designated lanes nila. Pangalawa, maglalagay rin po ang MMDA ng reflectors para mas kita sa gabi ang motorcycle lane. Finally, may ongoing na solar street lighting project po para maging mas maliwalag ang Commonwealth Avenue. Samantala, muling ipatutupad ang implementasyon nito sa March 26 upang bigyang daan naman ang pagsasaayos ng mga kalsada o aspalto sa naturang motorcycle lane. Nakikipagtulungan na rin ng MMDA o ang Metropolitan Manila Development Authority sa Department of Public Works and Highways o DPWH para sa mabilisang pagsasaayos ng kalsada. Para sa mga hindi pa nakakaalam, kung matuloy mismo ang araw ng full implementation ng exclusive motorcycle lane sa March 26, doon pa lang magsisimula na magmulta ng 500 pesos sa mga
mga lalabag at mahuhuli na hindi sumusunod sa mismong designated lane. Para sa Bombo Network News, Bombo Chilem Prido nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, mahigit 400 persons deprived of liberty pinalaya yan ngayong araw. At may buong detalye si Bombo Victor Liantino. Pinalaya ngayong araw ng Bureau of Corrections ang aabot sa 400 na persons deprived of liberty sa pangungunayan ng Department of Justice. Ito'y bahagi pa rin ng programa ng pamahalaan upang ma-decongest ang mga piitan sa bansa. Isinagawa ang programa sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City bilang pagunita sa Buwan ng Kababaihan ngayong Marso na may temang bagong pag-asa ay pahalagahan sa malayang lipunan ay isa katuparan. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla, alam nito ang nararamdaman ng bawat bilanggo na matagal nang nasa mga piitan. Kaugnay nito ay siniguro ng kalihim na sa bawat pagkakataon na ibibigay sa kanila upang magbigay ng laya ay gagawin nila ito. Pakinggan natin ang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla. Hindi maaaring mawala sa aming isipan ang mga nakapiit sa mga kulungan sa buong Pilipinas. Ang pinakamasakit po rito, marami ho walang kasalanan sa nakapiit. Alam po namin yun. Hindi na ho lahat ng nakapiit ay nagkasala talaga. Ngunit minsan ay minamalas, minsan ay napag-initan, napagkaisahan. Nangyayari po yan. Hindi ho perfecto ang hustisya. Ngunit, kaya ho tayo nilagay dito ng ating Pangulo, ang gusto niya po ay isang may pusong hustisya ang manaig sa ating kapulungan. Ang naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla. Umabot naman sa 39 ng mga babaeng persons deprived of liberty ang nakalaya mula sa Correctional Institution for Women. Nasa 163 PDLs naman ang lumaya mula sa New Bilibid Prison, 99 sa Davao Prison and Penal Farm, 47 sa Leyte Regional Prison, 29 sa San Ramon Prison and Penal Farm, 6 sa Sablayan Prison and Penal Farm at 18 sa Iwahig Prison and Penal Farm. Ilan sa mga lumaya ay dahil sa parol na may kabuang bilang na 169, 65 naman ang napawalang sala, 10 ang probation at ang nalalabi ay dahil na rin sa good conduct time allowance. Batay na rin Bombo Gerald sa datos ng Bureau of Corrections mula noong Hulyo ng nakaraang taon ay kabuang 4,993 persons deprived of liberty na ang nakalaya sa iba't ibang piitan ng kaunihan sa bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala naman ang Senado ay binasura ang pagdinig sa resolusyon sa pag-amyenda ng House Charter nang walang pagpapaliwanag. Alamin natin yan sa nakalapang balita ni Bombo JC Galvez. Ibinasura ng mataas na kapulungan ng pagdinig sa resolusyon sa pag-amyenda ng House Charter na sinusulong ni Cagayan de Oro City Sec 2nd District Representative Rufus Rodriguez. Nakatakda sana ng talakayin ngayong araw ang pagdinig kaugnay sa sinusulong na mababang kapulungan sa resolution of both Houses number 6 at House Bill number 7353. Nakatuon ang pagtalakay sa Constitutional Convention na sinusulong ni House Speaker Martin Romualdez at iba pang kasama nito sa Kongreso. Giit ni Senator Robin Hood Padilla, hindi na bago sa kasaysayan ng bansa ang sinusulong ng Kongreso na Constitutional Convention. Nagkaroon din anya ng kaparehong pagtawag sa CONCON noong 1970s para palitan ng 1935 na saligang batas. Ang nasabing pagtawag sa CONCON ay sinumitian niya kay Pangulong Marcos noong December 1, 1972 nang pinasa naman ng Pangulo noong January 1973 para sa ratifikasyon. Ayon kay Padilla, mayabong ang kasaysayan sa moda ng CONCON para baguhin o palitan ng saligang batas. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Robin Hood Padilla. Yung araw pong ito ay itututok po tayo sa Constitutional Convention, CONCON. Hindi po bago sa atin ito. Sa atin pong kasaysayan, dumaan na rin po tayo sa parehong moda para baguhin ang konstitusyon. Nandyan po ang 1935 Constitution. Noong July 10, 1934 po, idinaos natin ang isang pambansang halalan para sa mga delegado ng binuong Constitutional Convention o CONCON. Meron pong 202 na delegado mula sa iba't ibang panig ng bansa ang nahalal at siyang babalangkas ng saligang batas. At yan ang bahagi ng payag ni Senator Robin Hood Padilla. Bombo Gerald, kanina lamang
Umarap si Senator Robin Hood Padilla upang ipaliwanag ang pagsususpende ng pagdinig. Ayon kay Padilla, minove lamang ang pagdinig na kasama dapat ang committee na counterpart ni Padilla sa mababang kapulungan at magkaroon muna ng executive session. Samantala sa ibang balita naman, hindi nangangamba si Senator Ronald Pato de la Rosa kaugnay ng kasong kinaharap niya sa International Criminal Court o ICC. Ito ay matapos maglabas ang ICC ng warrant of arrest laban kay Russian President Vladimir Putin. Git ni de la Rosa, malabong maipatupad ng warrant of arrest na ito laban kay Putin dahil hindi tiyak kung sino magpapatupad nito. Kumpiyansa ang senador na ganito rin ang magiging sitwasyon sakaling mahatulan siya ng ICC. Matatandaang nahaharap sa kasong crimes against humanity si De La Rosa kasama ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa ipinatupad na war on drugs sa Oplan-Tokhang na nakaraang administrasyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras, 7:25 minuto, makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Police Report. Dalawa raw itong patay sa checkpoint shootout doon sa Maguindanao del Sur. Mga armas naman at pampasabog at kagamitang pandigma na samsam ng militar doon sa Maguindanao del Norte. At may mong detalye ang Bombo Radio Coronadal. Inaalampas sa ngayon ng mga militar kung kasapi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang dalawang lawless elements na nasawi sa nangyaring shootout sa joint AFP at PNP checkpoint sa bahagi ng Barangay Ilian, Datos Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Ito ang inihayag ni Brigadier General Oriel Pancog, ang commander ng 601st Brigade Philippine Army sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay General Pancog, sakay ang dalawang suspect sa isang motorsiklo nang na-flag down sa checkpoint. Ngunit nang gawin ng inspeksyon, bigla na lamang kumaripas sa pagpatakbo ng kanilang motorsiklo ang mga sospek. Naharang naman ito sa mga sumunod na checkpoint, ngunit sa halip na tumigil ay pinaputukan ng backrider ang mga nakabantay na nagresulta sa 2 minutong palitan ng putok at umantong sa pagkasawi ng mga sospek. Agad na rumesponde ang AOD team ng Army at nabawi ang isang pampasabog sa posisyon ng mga ito. Inaalam pa kung sino makasamahan ng mga nasawing sospek. Samantala, nasamsam naman ng Marine Battalion Landing Team 5 na mga armas at kagamitang pandigma sa isang abandonang bahay sa Maguindanao del Norte. Na-recover naman ito habang sila ay nagsasagawa ng combat clearing operations sa barangay Nabalawag, Barira sa nasabing probinsya. Kabilang sa mga na-recover nila ang 6 na rocket-propelled grenade launcher, 19 na 81mm ammunition, 2 mortar base plate, ilang mga bala ng caliber 50, ilang mga rifle grenades, ilang mga M203 ammunition, isang rocket-propelled grenade at iba pang materyales na ginagamit sa digmaan. Sa ngayon, mas sinigpitan pa ang pagbabantay ng mga sundalo at pulisya sa Maguindanao, lalo na at nalalapit ang barangay at sangguniang kabataan election. Para talaga masiguro na yung mga ayaw pang sumurrender, ayaw pang tigilan ang kanilang marahas ng pamamaraan ay hindi na may pagpatuloy. Inyo na pakinggan si Brigadier General Oriel Pancog, ang commander ng 601st Brigade Philippine Army sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang report mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Ito si Bombo Donhart Militar nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Hinimok ni North Korean leader Kim Jong-un ang kaniyang bansa na maging handa sa pagsasagawa ng posibleng nuclear attacks anumang oras para mapigilan ang posibleng gyera. Inakusahan kasi ng North Korea ang Amerika at South Korea ng pagpapalawig pa ng joint military drills kung saan kabilang nga dito ang nuclear assets ng Amerika. Kasunod din ito ng pagpapalipad pa ng North Korea ng isang ballistic missile na mayroong Mach nuclear warhead na may bilis na 800 kilometers o 497 miles bago tamaan ang target. Ayon pa sa North Korea, layunin na turang exercise na mapalakas ang war deterrence at nuclear counterattack capability ng kanilang bansa at para magpahayag na rin ng babala laban sa mga kaalyado nito. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News sa noontime edition ngayong araw po ng Lunes. At
Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 9 o 31 minutos na nakaligad sa takna sining las 12. Formal na nga nagapalayag karon ang programa Bombo Anay sa Udto sa gihapon. Ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa aton sining pagpangalagan adlaw kita karon sang Lunes, Marso 20, 2023. Sa mga kabombo naton, yari madalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita tutukan ta sa aton sining pagpangalagan diri sa Bombo Hanay sa Udto. Mga nagapauna karon nga mga balita sa aton man sining pagpalayag. Police Regional Office 6 naga-chekyar sa mga shops nga lihitimo nga makabaligya sa PNP uniforms. One out of 9 PNP military stores sa Iloilo City ang otorisado lamang nga makabaligya. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita lantay o kung ining mga burubalsa-balsa bala, posible pa yang madugangan samtang nagapadayon ang pagkaayos sa Monfort Bridge sa Banwaya sa Dingle. Dugang pa nga mga balita sa aton sining pagpangalagan pila ka mga kooperatiba na lawlawan sang enforcement sang LTFRB Regional Office 6 sa sining kolorom lang nga mga jeep maghambalikaw sang kolorom ti mga wala na sang prangkisa muna sang kolorom. Samtang Iloilo City Government mabulig pangita sang paagi agud makakuha sang legal nga electric connections sa mga informal settlers sa distrito sang Lapus. Kag magulang patay matapos ginpaarakan sang buno sang manghod sa Panwa sang Santa Barbara. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagan diriman sa Bombo Hanay sa Udto. Sa aton sining mga kabombo, standby kay sa imbukada naton iya nga pagpalayag, mayara kita sang pagalawagon sini nga winner. Makinig ng maigi dahil i-announce na ang Daily Winner sa Buena Manaw Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Wala na naton ginapadugayan pa kag hatagan sang kakulba ang aton siniya nga mga atag pala sa kaop mangudman sa tagsa siniya ka kay gayunan nga makabaton kita sang puti nga papel. Bot silingon, ari na diri ang pangalan sa aton sining Daily Draw winner sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo. Ginawiyatan naton sa karon sa Sinimatinyon. Yari na ang pangalan, unahon naton. Driktata sa pangalan. Diyan na ya, diri kita sa address anayo. Address, sino dira ang mga taga San Rafael Mandurriao. San Rafael Mandurriao, ang aton sining winner, 44 anyos. Ang iyang proof of purchase. Sigurado gid nga limpyo kag wala sang bakterya ang iya sinikot sa tinidor pinggan, ang yahong kag ang ano pagid gani? Luwag, luwag. Kay man ang iya sining proof of purchase, Mighty Mom antibacterial dish washing liquid. May proof of purchase nga Mighty Mom antibacterial dish washing liquid. 44 anyos, San Rafael Mandurriao. Panginbulahan, congratulations sa kay Robert Empanado. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 35 minutos ang nakaligad sa takna nga las 12. May isa ikaw ka oras nga magkuha sang imo sini nga premyo. Nagahulat na diri Robert Empanado. Nagahulat na diri sa imo ang 500 pesos nga cash kag isa ka transistor radio nga wala iya gin fixed dial. Why naka fixed dial? Pwede nimo maliso sa kung ano luyag nimo nga istasyon pamatian. May flashlight, may LED light, rechargeable,
pwede sa battery, pwede sa kuryente. Kag Robert Impanado, pag-claim sang premyo mo, may dala ka pag-inabi radyo nga naka-fix dial, may additional 500 pesos kapag hindi nga premyo. Kung may dala ikaw nga radyo nga naka-fix dial, sa istasyon sang Agong, sa istasyon sang Aksyon, sa istasyon sang Superradyo, kung makadala ikaw, may additional 500 pesos ikaw nga pagabatunon sini nga premyo. Gani, saliwat, congratulations Robert Impanado sang San Rafael, Mandurriao, may proof of purchase nga Mighty Mom antibacterial liquid dishwashing soap. Oras naton sa Momoradyo, Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Ginapasigurado karon sang kapulisan sang Police Regional Office 6 diri sa Region 6 nga hindi paggamiton or hindi magamit ang anuman nga sa isang uniforme sang PNP sa anuman nga sa isang kalakasan o kon pagabuhat sang krimen. Gani may mga ginpatigayon sini nga dispose, pagpanggunting, pagpangguba sang mga daan nga uniforme. Ang ila sini nga dugang nga lihok diri Banwa, amo ang pagpasiguro nga ang mga nagabaligya sining uniforme sa aton sini mga kapulisan otorisado. Amo ang otorisado ginamang tigin libot sang Police Regional Office 6. Sa aton sini mga kabumbo, sus, may siyam din nga nagabaligya, isa kid lamang ang otorisado. Kanong plastada sini, anong plano sa Police Regional Office 6? I-check naton si Bombo Chari Sumagpao sa iya sini nga follow-up report. Bombo Chari, sa report, please come in. Padayon sa subong Bombo Champ ang pagkandak sa Police Regional Office 6 sang inspection sa tanan nga mga shops sa tanan nga mga stores diri sa bilog nga rehiyon, especially sa mga nga nagabaligya sang mga PNP uniforms kaga military uniforms. Ini mismo ang ginkumpirma sa aton ni Police Office 6 Director Police Brigadier General Francisco. Kung matandaan, sang aton nga mga kabombo, naga-warning na iningadaan sa aton si Police Brigadier General Leo Francisco una bes sa mga sibilyan nga nagasuksok sang mga uniform sang aton sini nga kapulisan. Rason nga mismo gani kung matandaan sang aton nga mga kabombo, ang iban diri nga mga police stations sa bilog nga rehiyon amo ang nag-amat-amat naman kandak sang pagpang-dispose sang ila sini mga daan nga mga PNP uniforms. Dugang pagidira, nag-warning naman nga daan si Police Brigadier General Leo Francisco sa tanan nga mga unauthorized stores nga mag-untat na baligya sang mga Philippine National Police uniforms nga unauthorized sila nga magbaligya sining mga uniforme. Kung sa diin, mag-face ini sila sang closure kung mapamatud-an nga ining mga establishmento o kung mga opisina nga ang mga uniforme sang mga Philippine National Police kaga Philippine Army amo ang illegally nga gina-manufacture, ginabaligya o kung gina-distribute, for sure ma-face gid sila sa closure. Ini matapos nga nagmando si Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. nga tanan nga mga police uniforms sa bilog nga Pilipinas iga-restrict gid. Ini matapos Bombo Champ kung matandaan sang aton nga mga kabombo ang pagkamatay to ni Apari Cagayan Vice Mayor Romel Alameda kagang upod iyani nga 5 ka mga escorts sang pinalikdan nga Pebrero 19. Kung sa diin anom ka mga gunmen, anom to ka mga tiro sini sa iya kag sa iya kaupdanan amo ang nagasuksok sang uniform sang Philippine National Police. So ang Police Regional Office 6 nagmando si General Francisco diri paagi sa Regional Logistics and Research Development Division, paagi kay Police Colonel Rhea Santos, nga nag-conduct sila inspection sa tanan nga stores sa Western Visayas para ma-checkar kung ining mga stores may ara sang authorization o kung may ginatawag na certificate of conformity. Kag sa interview sa Bombo Radio diri, Regional Director Francisco, iya
kumpirma sa aton nga sa padayon nga pag-inspeksyon sa mga stores nga nagabaligya sang paraphernalia, uniforms sang Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines sa bahin diri sang Iloilo Province kag Iloilo City, Bombochamp, may ara sila na sa nga siyam ka shops, siyam ka PNP and military stores nga na-checkyar, nakadakan ang inspeksyon kag sa siyam nga ina isa lang gid otorisado nga baligya. So sa subong ang 8 diri ka mga stores nga ti unauthorized gali, wala sang authorization diri o kun sa nga certificate of conformity nga ginakaptan, amo ang ginhambalan na sang aton sini nga Regional Logistics and Research Development Division sang Police Regional Office 6. Ginpaandaman na ini sila nga ti bawal gid man gali sila magbaligya kay hindi sila otorisado. Ginistorya mismo ang mga tag-iya diri kag pagabalikan para matsekyar ang ila sini nga compliance. So dapat maninguha gid ini sila, magsunod sa process, makuha gid anay sang authorization bag-o makabaligya. So subong wala pa sang reports nga nabaton si Regional Director Francisco humalin sa iban nga probinsya kag sa Negros. So far amo ina ang iya sini nga update sa bahin niya sang syudad sa Iloilo kag sang probinsya sang Iloilo. So ang mensahe niya diri, dapat ining mga shops magkuha na sang authorization, magsunod gid sa layi para mangin authorized dealer, may ara gid sang proseso kay kung hindi sila magsunod sa proseso, untaton gid nila ang pagbaligya kay ginabawal gid ini. So yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Regional Director Leo Francisco. Yes, we have conducted inspection sa mga stores na nagbebenta ng mga paraphernalia at uniforms ng PNP at military at out of 9, isa lang yung authorized. Kaya yung 8, pinagsabihan natin na bawal silang magbenta. And kinausap natin yung may-ari. Ngayon, babalik uli ang kapulisan para tingnan natin yung compliance nila. Kasi meron silang pananagutan pag sila nagbebenta ng hindi naman sila authorized. Okay, sa siyam na shops na yan, sir, buong region na yan, sir? Dito lang sa Iloilo yan, Iloilo City and Iloilo Province. Wala pa akong report sa Negros. Okay. So, sir, so far, anong masasabi natin, mensahe natin sa mga shops na nagbebenta ng ganyan, sir? Kasi nakikita natin sa ngayon sa mga balita, usually yung mga suot ng mga kriminal, mga PNP uniforms, sir, kung hindi Army uniforms. Yes, nag-conduct na nga kami ng inspection at nakikiusap kami na kumuha sila ng authorization na maging authorized dealer nitong ating uniform at paraphernalia. May process yan. At kung hindi pa, itigil nila yung pagbebenta nila dahil ito ay bawal. Nabatian sang aton nga mga kabungbo ang nangipahayag. Ang 1 out of 9 ni diri lang niya sa syudad kag probinsya, Bombochari. Roger on that, Bombochamp, ang update sa aton ni Police Brigadier General Leo Francisco. Gintumod ni RD kung anong store ini or anong shop ini? May ginhatag diri nga listahan sa aton Bombochamp ang Police Regional Office 6 paagi sa spokesperson kay Ma'am Borio, naghatag diri sila sa nga listahan sa aton. Okay. So siguro mas maayo man kag mas patas man kung mamangkot kita sa mga stores gani kung nga why sila ya ma-credit or why sila gin-authorize, anong plastada, anong mga kakulangan sini nila. Pero in a way, makabulig man kita kay kung kaysa bala Bombo Cha, kung isa lang bikaron, amo na nagwa nga sa statement from the regional director, kung isa lang niya karon ang authorized diri, kag isa lang niya ang sarang nga mabaklan sa ngaton sini nga mga PNP personnel, sang ila sini nga uniform, basi balakon maminsar to ang isa lang ni kasyap nga ti sarang tani nga mamonopolize na ang negosyo o pamahalan tabi ang medyas, ang uniforme o kung ano dira ang sarang mga labing kinahanglanon gid bala sang aton sino mga kapulisan, PNP personnel, baligyan nila mahal, jack upan nila ang presyo kung do hindi naman eksakto kay kung isa lang diri karon ang authorized dealer or authorized shop
ang sarang makabaligya diri sang PNP uniforms, why napilian ang iban ti amo na nang hambal naton bala Bombo Cherry ba si take advantage sang isa lang yang lehitimo nga shop nga pamahalan niya iya sini nga presyo kunti hindi man or mambal na to disbintahaman para sa mga PNP personnel magamo sina Bombo Cherry. Ang kalabanan diri sa 8 tanan ka mga stores nga unauthorized Bombo Champ ang sa findings nga ginahatag sa aton sang Police Regional Office 6 base man sa ila sini nga records ang nakabutang gid failed to present authority to sell from manufacturers. So kalabanan wala gid sang certificate of conformity, wala gid sila ya pagid sang authorization diri kagamay ara man nga nakabutang wala sila gali sang logbook nga lista kung sino ang mga nagabakal diri sa ila. So may gin-recommend luwas nga ginapaandaman na sila nga kinahanglan nila magkuha na sang authorization, sang certificate of conformity. Ginahatagan pagid sila sang recommendation nga dapat mag-coordinate sila sa isa ka authorized manufacturer man para ma-issuehan sila sang authority to sell. Kag dapat applyan pagid nila ini nga certificate of conformity sa may Deputy Regional Director man naton sa may Camp Delgado. So amo ina ginahatagan sila recommendations kadungan man sang paandam kaga ang example gani sa aton man ni Mamboryo diri hatagan sila sang 3 ka semana para mag-comply tanan kun hindi gid sila magsunod kaga balikan sila liwat sang logistics division sang regional headquarters dira na kag amat-amaton ini sila nga wala gid mahimo ipasira ini sila kung hindi gid sila ya magsunod sa proseso kay kung madumduman pa gid dugang sa nalang gani Bombo Champ no kaya parte man sa pag-register sining mga legit gid o kon mga authorized nga mga police uniform outlet ginahambalan man diri ni General Azurin ang tanan nga mga regional directors nga checkyaron ining mga authorized nga mga military stores, PNP stores nga dapat usisaon gid sang mga nagabaligya ang ila sini nga mga manugbakal. Kung pwede nga nagapakilala ini nga himata sang isa ka pulis dapat mangayo gid sang kopya sang identification card sang pulis para masiguro kaga ma-record gid nga ang ining nagbakal himata gid man sang pulis kaga pulis gid man ang iya sini nga baklan kay para malikawan gid ya nga ang mga PNP uniforms amo ang hindi magamit sang mga iban nga tawo para mag-ubra sang isa ka krimen. So kung matandaan sa bahin naman niya sang Iloilo City Police Office sa nangin interview man sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May sang Grines iya dirigin kumpirma nga wala man pili pwede gid mabaligyaan sining mga authorized outlets ang mga himata sang kapulisan. Pero suno kay Police Major sang Grines City kung ining mga shops o kung ang mga manugbaligya may pagduda o kung pagduha-duha nga posible base hindi pulis ang mabakal o kung mangumpra o kung base hindi gidya miyembro sang pamilya sang pulis ngayuan na lang gid nila dayon sang ID para diretsyon na kag para safe na. So amo ina amo to gani ang rason ni Ma'am Sangrines para malikawan na gidya nga magamit ining mga uniform sang pulis sa pag-ubra sang krimen parehas sa natabo sang tinalikdan nga Pebrero 19 kung sa diin ang nagpatay kaya Vice Mayor Romel Alameda sang Apari Cagayan anom ka gunmen niya nagasuksok gid sang uniform sang kapulisan. So yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May sang Grines. So far actually ang bisan himata sang pulis pwede na nila mabaligyan. Wala man na actually total ban gid na no nga kinanglan legitimate no hindi naman na nila maarapalan. But gina-remind lang naton nga in case may mga doubt sila bala nga especially kung damo-damo ang baklon tapos daw hindi man sila familiar, hindi duha-duha sila nga hindi pulis ang mabakal o mangumpra, gina-encourage lang naton nga magpangayuan nila sang ID no para nga ma-validate kag mabuligan man kita nga strictly mapatuman nga hindi ina siya paggamiton pag-abusuhan sang sibilyan ang mga uniforme sang kapulisan o kon military man. Nabatian ang nangin pahayag ni Police Major Sheila May sang Grines. So amo ina Bombo Champ
amo ina subong ang ginaabantayan gid kag padayon nga pag-inspeksyon sang mga kapulisan naton sa Police Regional Office 6 kag iban pa gid diri nga mga city stations kag local police stations para masiguro na gid nga hindi maglinakta ang mga bayo sang kapulisan nga magkadto sa iban nga mga kamot nga gamiton ini para sa malain nga plano kag amo ina subong pagid nga mismo mando na gid ina ni Police General Rodolfo Azurin Jr. rason nga ginaid gid subong sa Police Regional Office 6 ang pagchekyar sining mga authorized nga mga stores o kon mga outlet man kag maid man nga pagpang-dispose sang mga daan na nga mga Philippine National Police uniform. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpao para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Chari Galia sumagpaw sa imo sining nga follow-up report, no? Ti mas maayo man ni subong nga ginatutukan ni mga gamay gid lamang nga mga detalye bala sa kung paano kung kaisa ka makalusot pa nga may mga malain sini iyang elemento, no? Sara nga makapanghalit kag makapakuno-kuno sini iya nga katapo sang Philippine National Police or Armed Forces of the Philippines, no? Sa aton sini makabombote 1 out of 9 PNP military store sa Iloilo City ang authorized nga makabaligya. Tiya mako nimo may malo yang hindi otorisado. Ti kay madamo sang nagakadapat sining ay comply ang mga labing importante sini iya nga mga requirements ang wala sini nila makomply. So mas mayo nga i-comply ini sang mga nagabaligya kay kung hindi ti ang hambal gani isang aton sini iyang regional director paun taton kamo sa pagbaligya. Now, isa pa gid luyag ko man nga tandugon kag pasiplatan sang pamuruan sang Police Regional Office 6. Ang ining reklamo humalin pa ni sadto, no? Nga ining mga uniforme sang trainee, mga t-shirt na bala, no? Ang mga nagabisok, ang mga ang ginapadala to blas may Negros Occidental, Bombocres. Oh, sa ila sini iyang may ara na sila sa isa pa gini ka course nga dapat tapuson muna anti-insurgency course na black. No? Sa aton sini nga mga kabombo nga kun sa diin ang informasyon nga nabaton sa naton diri sa Bombo Radio, mga reklamo sang natipo naton diri nga may isa iya ka nagabaligya or dealer sining nagkalain-lain nga kinahanglanon sang aton sini makatapo sang kapulisan kag ang nagabaligya ining dealer is related sa mga high-ranking official nga yara man sa PRO 6 sa aton sini makabombo. Oh. Kag ang problema sinadra Banwa nga gareklamo nga ti medyo may kamahalan ang bili sining mga uniforme, mga kinanglanon abisang aton sin mga kapulisan. Ti ginapangabayta nga lilion man kung tani ni Police Regional Director, Police Brigadier General Leo Francisco, no? Kagang iban sila dira iya Banwa, kunti mahal ang dealer, ang nagabaligya sang sining mga uniform sang makatapos ang kapulisan. Tinagapangita sila sang iban sini iyang story nga makabulo barato abe sa aton sini makabombo. Ti pananglitan ko nga why ito yung imo sini nga pangalan magkuha or didto ka mag-order sa sining paryente sang isa ka mataas ka opisyal sa PRO 6.
automatic na may mga pag-aatubangon ikaw nga mga nagakigo siniya nga sanction or demerit. Tido kasubong lang yan nga pag may ara na yung isang mga may terorista within sa or na penetrate na sang terorista ang Campo Delgado kay bisan sa uniforme na gilang sang mga baguano nato mga kapulisan ginapigos, gina-terrorize pa sila nga bisan mahal, ginapilit sila nga dito magkuha kag kung mangita sila iya sang other sources sabi or other nga stores nga kung sa diin makabulubarato sila dito lang sila mabakal kag matukiban nga wa ikaw iya nagkuha dito sa paryente ni sir ni ma'am ti magapangatubang ikaw sang mga demerits kag sanksyon. Amo nang ginatsabaw sang pila ka mga baguano naton nga mga kapulisano. Ang iban sini mga trainee sa aton sini mga kabumbo ti basikon kasunod sang pagpangsikyar sa mga lehitimo nga nagabaligya sa uniforme diri sa syudad sa Iloilo. Why not tabi nga Police Brigadier General Leo Francisco, sir? Anhin mo naman, i-check upin mo naman, tsaka magpulo pamangkot ka naman dyan sa mga tauhan mo. Marami silang alam yan. Hibaloon mo kung sino yung nagbabaligya ng mahal ng uniforme, tsaka kung hindi kukuha dyan sa kanila yung polis, nila, sa sanksyon nila, tsaka bigyan nila ng demerits. Kasi konektado sila sa pila ka mga matataas na opisyal dyan sa Campo Delgado. Yan yung mga problema ng mga baguhan na pulis na humuhutik sa akin. Direktang humuhutik sa akin yan. Yung isa, pag hutik niya sa akin, yung sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala, brother. Bow, brother. Ipababalo ko ito kay General Francisco. Sabi pa nga ng kakilala ko, sinya, itagalugin mo kasi para hindi na maguluhan si General Francisco. Lingko, yung Tagalog ko, naintindihan ito ng tanan. Yung namamati, Ilonggo. Yung namamati, Tagalog. Lahat, pati Cebuano, nakaintindi ng Tagalog ko. Pinapasigurado ko sa iyo, yung humutik sa akin na nakarating ito kay General Francisco. Oras sa Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 58 minutos nakaligad sa takna sini nga las 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Lantay ining mga bro balsa bla. Posible madugangan pa samtang nagapangayo or nagapadayon ang pagkayo sa nga Monfort Bridge sa Dingli. Kita nyo to last time nga tagsa iya ka magbuhi or dismissal ang mga estudyante tuman kalaba ang linya. Nagalinya sila god nga makasakay sa balsa para nga makatabok kag makapauli sa tagsa sini nila iya kapluyan. Tining Monfort Bridge ni do kadugay naman nga naguba. Ano pang plastada sini nga naglawig pagid ang konstruksyon siniaw. Kung may balsa gid man, pasiguraduhon lang hindi man mabutang sa langalang ang kabuhi sa mga estudyante nga sa tagsa kamatagadlaw kinahanglan pa yung magsakay sa balsa agud gid lamang nga makatambong sa ila sa nga klase. Balikan naton ini pagkatapos ng pila ka importante nga mga panumdumang oras. Sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout, ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective kid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo. Mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea
ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigo. Mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani,
protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang indi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa takna sa Dingalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udo. Makalilibog ni kay nagligad tuig pa na damage ni ang bagyo, ang Monfort Bridge ni Blas may dingli daw. Bagyo agaton sa no ganin tabong bagyo agaton nga ko sa dina tiphag ining Monfort Bridge Abril 22 Abril tuig 2022 iliga tuig pa niyo tidugay Abril na ta kag sandig sa kontrata sang AD Pendon na construction AD Pendon Construction and Supply Incorporated no sa sining ilaning project TARP bala nila ni sa ton sin Makabumbo. Ang contract completion date is April 19, 2023. Ang contract cost is 57,020,881 pesos and 23 centavos. Ang implementing office, DPWH Iloilo 2nd District Engineering Office. Sa ton sini karon niya Makbumbo. Tinong plastada sini sa nagtuig way gyapon matapos tapos iya ang nagasuffer diri ang mga estudyante. Tititag sa kapo linya sila. Tapos sakay sila sa lantay. Sakay sila sa brubalsa. Kag ang pinaka-the best sa karon nga solusyon samtang delayed pa iya ang construction sang nasambit sining Monfort Bridge. Dugangan lang lantay Kung buhi pa ning tigulang sus Maria Kagusip. Tawara lang to kalagya. Kung buhi pa ning tigulang mangaki gini mo. Pangalan-ngalanan nyo da sang lakip da yung ngalan sang nakon. Tapos anay kinaguba na ang construction, may isang tuig, way gyapon mahuman. Dugangan na lang kuno lantay, si Bombo Lindsay may follow-up report. Lin, sa report, please come in. Posible, Bombotsam, na madugangan ang lantay o kung ang ining balsa nga ginagamit sa mga pumuluyo, agod nga ti makatabok sila nung sa suba, samtang ginakaayo pa ang ining Monfort Bridge sa Banuaya sang Dingle. Sa pagpakigangot nato na kay Vice Mayor Kindalem Villanueva, iyaging pahayag Bombotsam nga ti mayara sang ginaobra ang ining mga pumuluyo nga dugang nga lantay o kung balsa, agod nga ti mas mapadasig pa ang ining pagtabok sa mga tawo ilabi na sa mga estudyante bangod nga tikon matandaan naton sa pagpadulong matugani sa Bombo News team sa may nasambit na banwa ang iban didto kalit nga mga kabataan bangod nga ti bisan tuod nga maaga pa sila abi mabugtaw timbrano pa mabugtaw pero kay tungod nga duha lang ang lantay or ang ining balsa Bombotsam bulos-bulos lang ini kag naagod nga ti makatabok ang ining mga kabataan which is ang sa bahay naman gani sang principal sa eskwelahan abi sa saning mga estudyante nagsiling matuya nga tingin na mahangop Manila kag gina-consider na lang gani Bombotsam in kaso nga ti malit gid man ang ining mga estudyante bangod sa sitwasyon sa may bahin sang Monfort Bridge sa Banwa sa Dingle, Iloilo, Bombotsam. Sunod ri kay Vice Mayor Villanueva, ang mga barangay officials amo ang nagabantay mangin ang mga barangay tanod sa mismong lugar agud nga ti masiguro ang ining seguridad sang mga kabataan nga magtabok sila sa idalom dira sa Monfort Bridge. Sa pagkamatod actually sang nautod ini Bombotsam ang ining Monfort Bridge
si Vice Mayor Villanueva amo ang nag-ayo bala kuntani kay Governor Defensor nga kun mahimo kay tiang sabahin man sa hanging footbridge kay naguba man inimo bangod sa bagyo bala agaton kag bagyo paeng naghingyo siya kay Governor Defensor momot siya nga kun pwede mapondohan ang ining pagpakayoan ay temporaryo abi pagpakayo sa sining hanging footbridge kay tiang iniyang Monfort Bridge momot siya niya sang Department of Public Works and Highways nga pondo or halin abi sa quick response fund nila nga amo ang gingamit no sa sining pagkaayo sa Monfort Bridge. So ang bahin sa provincial government ang pwede lang gyud nila nga maobra ang ining paghatag sa pondo sa bahin sa pagkaayo sang hanging footbridge, which is nagresulta man ini sang positibo kay ti mismo si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Bombotsama nagtigayon nga ti mahatag ang ining 5 million pesos nga balor sang check ginhatag ini mismo no ginrelease ini sa Municipal Treasurer's Office Head na nagpadulong pagani sa Iloilo Provincial Capital kag didto ginrelease sang gobernador ang ining 5 million pesos. Pag-release ni sang 5 million pesos para sa hanging footbridge Bombotsama natabo nila September 2022 kag November 2022 natigayon man ngati nag-upod ang gobernador gincheck man sang governor ang ining hanging footbridge sa may banwa sa Dingle Iloilo kaupod man si Vice Mayor Villanueva. Actually that was the second time around na nagpadulong ang gobernador sa Banwasang Dingle. Ang una, Bombotsama, papadulong dito sa gobernador, amog ang pagkaguba dito sa sining Monfort Bridge. Day after nga naguba ang ining Monfort Bridge bangod sa Bagyo Agaton, natigayon nga ti magkadto dito ang gobernador kag insakyar man to upod man mismo niya ang nasambit man nga Vice Mayor Bombotsama sang Banwasang Dingle gincheck man to ang Monfort Bridge kag ang ining hanging footbridge Bombotsama. O galing ang ining hanging footbridge mahimo diri makalabay Bombotsama ang motorsiklo para nga may malabayan sila mamutong nga tinatigayon man nga mahatag ang 5 million pesos. Apang kung ang ining hanging footbridge Bombotsama mas malayo ini siya kung ipanggid sa Monfort Bridge nga among naguba nga taytay kun sa balsa sa idalom abi sa Monfort Bridge malabay no ang ini mga estudyante makasave sila kay ti pagtabok nila sa suba poblasyon na gilayon Bombotsama kag lapit niya sa ilang eskwelahan hindi kaangay nga ti kun maglibot pag sila kag dito mag-agi abi sa may hanging footbridge mas malayo kag mas magastuhan sila nga mabayad pa sila abi sa tricycle. Bombotsama muna nga ti ang iban diri mas ginatili sa mga estudyante nga bisan pa ya risky abi no kay ti ang seguridad ng ila dara nga kabuhi hindi naton mabalaan kay syempre lantay lang ang ginagamit pero mas ginapili ina nila kay mas convenient sa ila tapos mas madasig ang ila pagkadto sa ila tagsa ka mga eskwelahan Bombotsama. Ang isa pa gid nga ginakabalakan ni Vice Mayor Villanueva Bombotsama among pagbukas ng trampa sa National Irrigation Administration ni Balasa Dam Bombotsama bangod nga ti in kaso nga magbukas na sila gulpi nagataas sa tubig kay nagabaskog ang daludo sang tubig sa riing nga ti sang damlag lang suno kay Vice Mayor Villanueva sa nagbukas ng trampa ang National Irrigation Administration ang file nga ginahimo sang kontraktor Bombotsama gulpiada lang yang nga ti na wash out amo na nga ti mas maayo kung maka-coordinate man kun kani suno sa iya sa National Irrigation Administration ang Department of Public Works and Highways ang Second Engineering District kag mangin mismo ang kontraktor Bombotsama. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Vice Mayor King Dalema Villanueva sang Banwasang Dingle. Actually, pagkatubo kadang kadang Monfort Bridge, ginayo ko na kay Gov nga i-improve niya ang hanging bridge para lang gid nga maagyan miskan mga light na bala nga motor or tricycle. So amo na nga ongoing man ang construction, may 5 million na batian niya naman, may 5 million nga budget halin kay Gov. So subong ongoing ng construction sa hanging bridge. Only that, kay last time guba na daang dalan bala ang diretsyo sang hanging bridge lapos na sa National Highway, guba na siya. So subong gin-improve na sang provincial government paagi man kay Gov kag kay Engineer Andig, okay na siya maagyan. So amo na siya ang
alternative nga way nga maagyan namon ka mga pumuluyo. At the same time, since ang dam daw dururungan nga construct man ang dam, ara naman ang ila da nga materialis. Hope and pray with the help ni BM Distora, gin-follow up yaman to ang request ka 11 nga barangay captains nga kung pwede ma-open ng anay before 8 kag after 4 ang dam para lang gid sa mga estudyante, ma'am. Oo, okay. Galing kay dulayo ni gawa ang hanging bridge kin man guys sa daraayon sa sa area nga may gabal sa balsa, no? Yes, layo gid siya kay kun diri kaya imo sa Montfort Bridge pagtabok mo poblasyon niya mo. So ang gasto bala sa mga estudyante mas lesser gid kay pagtabok nila di kan mapanaw dulang tanda pa Iskof or pa Rufino or tagpabanwa na amo na siya ma'am makasave gid ang mga estudyante. Galing kay ti amula na bala ang kahangawa mangin sa mga ano man ma'am lang sa mga ginikanan bala paano naton dira abi vice masiguro nga ti hindi man bala mabutang sa peligro ang yung safety bala sang aton nga mga estudyante dira vice mga pila ka bilog nagabantay dira abi no nga nagabutong-butong or may ara sang nagalantaw-lantaw gid man abi monitor sa mga kabataan vice. Yes, ang barangay poblasyon nga barangay officials headed by Cap Edgar Andura, ara na dila may tanod na dila nga nagabantay kay I think additional sila nga balsa-balsa. Okay. Pero pila na da subong ang balsa, vice? Duha pa nila? So far duha pa lang. Pay daw may nag-construct pagid sang another guro para dasigay. Okay. Ang pagpatabok. Oo. Sa bahay naman sa Sining Dam, kay dugin buksan kuno dira vice mo na ang nagbaskog pagid ang current sang tubig. Amo na bala kay hambal namon pagpatawag namon sa DPWH kay siyempre rason permi ka contractor is due to weather condition. So hambal namon naka-coordinate kamo niya with regards sa dira abi kay gataas ang anong suwo ay sila ay just do not know kay hambal nila after sang pagpatawag namon sa Sangguniang Bayan amo pa lang tong pagkadto nila sa niya. So I think do kanugon gani kay kita mo naman guro sa mga video kay iba namon nga mga constituent ara na sa himo na sila sang file tapos open tanaya trampa kadam kay timobra man sila kung i-wash out na naman another naman nga filing muna bala. Ang bato gani sang iban vice do back to zero kay ti gulpiada lang gulpiada lang nagbaskog ya ang current ka tubig. Ambot lang kay hindi kita ka siguro nag-coordinate man sila sa niya. Dapat ianbobot sa si Vice Mayor Kindalem Villanueva sang Banwa sang Dingle Iloilo. Actually ang mga barangay or mga punong barangay dira sa may area Bombotsam pinaagi man kay Iloilo 4th District Board Member Rolando Distura sang damlaglang ginpasa matugin follow up ni Board Member Distura ang ining mga requests sa mga punong barangay sa National Irrigation Administration nga buksan lang bala kung tani anay ang gate during 5:30 in the morning until 8 in the morning kag 4:30 in the afternoon hasta 6:30 in the evening. Para nga ti makalabay ang iba nga mga pumuluyo dira sa may area Bombotsam magud nga ti hindi sila magbinubok kag hindi maglaba pagid ang pila dira sa may ginalabayan kag ginabukano sang lantay Bombotsam. So amo na subong ginahulat-hulat pa na if ever gid man subong nga semana kay ti possible to sa siling ni board member Distura possible kay ti nangin positive man to ang ang response or gina-consider man sa National Irrigation Administration ang ining request sa mga punong barangay kag possible subong nga semana matigayon nga ti malabayan dira sa may dam or ang ining automated gate nga ginagamit sang sining National Irrigation Administration nga makalabay ang mga tawo Bombotsam. Ay, okay. Pasensya gid Bumbulins kay ginapapangita ko to mga leave form ko bla. Ang uli ko nga absent March 16. March 16 no. Kay basi bala siling ko wa ilang ko makamonitor raw.
Kay isang nagapamati ko kagina sang imo report basi may mga na-miss out ko nga mga events bala. Pamati ko gina sa imo report ang hanging bridge gintukod September 20, 2022. Nagbisita si Gob Upodia, Vice Mayor. November, nagbisita Upodia, Vice Mayor. Naguba ang Monfort Bridge, nagbisita si Gob Upodia, Vice Mayor. Interview mo si Vice Mayor. Ang nagahulag sa sanggunian, mayo pa kay si Board Member Rolando Disturado, may pag-ulikid pas banwa sang dingli. Ano man, may na-miss out. Kung may event, may natabo nga waay ko ka monitor. Ano natabo sa mayor sang dingli? Pumulinse? Amo man na ang ginahibalota man gani Bombotsam kay mangin kita diri do wala man sa mga event Bombotsam nga ti kanadula sa o kun diin sa amin nagkanto ara man lang nagdara ko sa dingli Bombotsam. May mayor ang dingli or vice mayor ang pinakamataas nga opisyal nila dira? May mayor gid Bombotsam May may ay! May mayor ang dingli. Sino? Si Rufino Palabrica. Rufino Palabrica. Mayor sang dingli. Ito hindi ba tiyon si Mayor Aw? Ano si Mayor? Hindi tiya taga dingli Aw? Pakita bala liwat engineer liog ko? May senior citizen vlog sa Kais Balsa? Sa aton sino makabumbo? Galin niya kita ko na gina na si Plata may senior citizen, banan! Sus, maluoy ka ho. May bata pa! Tinano man, ay hindi nalautok sa alkaldesang dingli hulag abi parang mahatagan sa nagakigo siniiyang nga solusyon or mapadasig-dasig or nakalabot na siya concern nga Agosto tuig 2022 naguba ang Monfort Bridge. Nakalabot. Agosto. Agosto to naguba, no? Ti ma-Abril no? Sa aton sin mga kabumbo. Abril, Bagyo Agaton, Abril 2022, ang human completion date sandig sa poster sang tawag si billboard sang project April 2023 man ang iya sining date of completion. May maisa na katuig. Tiway gyapon ano sistema man? Si Mayor Rufino Palabrica III Bombotsam. Mayor Rufino Palabrica III. Diba si malaputan pa ni Daport kag ni Dapip kag mahuman ang Monfort Bridge? Man kung buhay lang itong tigulang, sus Maria Kagusip po, lower jaw na niyang nadangtan sang kung sino may katungdana na da. Ano man, no klase sistema pamalakad ta sa Vanuatu man? Doktor Abi ni Bombotsam si Mayor mo tiba si Masako. Doktor sang sa mga pasyente. Doktor sa mga pasyente. Tinatapos man lang term ni former mayor, now vice mayor, Macario Napulan. Doktor man to? Mangin si vice mayor sang dingli Bombotsam, doktor man. Doktor man. Sino pa gidang nakagi doktor nga mayor? Ilyo ko ba sino magin? Doc? Si Doc Banyas! Dr. Raul Banyas. Si Doc Banyas. Ti doktor man na. Sino pagin? Sino nga bang doktor nga nagamiyo? Si Doc ka din superficial? Surgeon gani na yan si Doc Ti do mabatsagan taman nga may mayor ang Santa Barbara sadto, ang Concepcion, ang
Ang miyagaw? Oh, mas masako gani niyaw? Si Nonoy Doc? Si Perds? Si Nonoy Doc? Si 4th District Congressman Perds Biron? Doktor ba na? Oh. Di ba? Amugid. Pero ang kilala ko gani, hindi lang kay isa. Ha? Hindi lang isa. Kunti bilog nga network ang ginawiyatan. Doktor man. Bumbulins. Hands-on adlaw-adlaw raman. Inaplastar. Amusin niya, amunta niya. Detalyado pa. Honoris causa. Galing. Sus, doktor yang medical doktor ang istoryanta. Sus! Di pero doktor man? Ambulance? Nakadilihir man ako. Amo gani? Oh. Si mangin gani si Congressman Sir Janil Beron Bombot sa May 2022 nagpadulong man na siya sa may Monfort Bridge in Mandira. Pero sa sa pagpadulong dito yan ni Congressman Ferge Beron, why man to ang mayor Bombot sa mga upod lang niya si si Engineer Sunny Boy Oropel sa 2nd District Engineering Office. Tapos si ang incumbent pa nito sa among ation, ang iyang anak bala si Anay 4th District Representative Braydon John BJ Beron. Mga mga ang akon miya bumbulensya kiti siyempre kung alkalde ka, ikaw ang amay isang banwa. Dapat ikaw na dang mahulag. No? Or within sa imo sining super or whatsoever nga ti ipabatsyag mong lang ara ka mangyapon pero ti nagpungko ka lang dra para tawgon ka nga mayor tapos hindi ka mapuslan. Amo gani po ba siya? Anong klase sigulano ni aton man? Basi may manamay ginaobra man si mayor galing kay basi niya ng gusto sa publiko. Do mo man sa nagligad to sa isa ka banwadi sa 1st District working silently mo. Tapos kung mga ngayo ka sang update to kag pang mangusisa ka to sa mga hindi lang kami maghatag statement kaya ngambal ni Mayor Munyo ma-work in silence na sila kuno. Mabatyagan nyo lang na galing. Tiyo ka. Sige. Mas maayo gid ko tani Bombot Sam kung may baluan sa pumuloyo para way man sa may hambal ang pumuloyo sa iya Bombot Sam. Amo gid. Oo, galing kay mabagian ta lang si Vice Mayor abi mo. Pero tayo baluon tayo na ako pagid ang mangin na masunod ng mga tikang measures sa bahin sa Banwasang Dingle, especially sa bahin man sa Sangguniang Bayan sa Banwasang Dingle, bangod na if ever gid man hindi pa gid matapos aging promesa abi sang 2nd Engineering District or sang kontraktor ang Independent Construction and Supply Incorporated, possible nga patawgon naman ang ining mga natungdan patawgon sila sa bahin sang Sangguniang Bayan agud natin ma-explicar kung nga ay hindi pa gid matapos-tapos sa ilaging promesa nga mga bulan Bombot Sam. Sige. Ini si Bombo Lindsay Itanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade. Kung makita ko ang video clip bala nga nagasakay sa balsa senior citizen, may bata nga ginadadol-dadol. Ang nagadadol-dadol ni sa bata ni may edad naman ako. Tapos may senior citizen pa gido. Oo. Inailan chay. Oo. Sus Maria Kagusip. Ako yang taga-syudad sa Iloilo, do ako pa yang nakulbaan kag akong naluoy sa ila. Why pa kuya kagi kadtos de Banwasang Dingle mo pro kung sa amo sini nga sitwasyon no sus Maria Kagusip po naluoy ako sa ila. Kay do kasubong nga ginapabayaan sila iya sang ila sini nga mga opisyales dira. Partikularmente sang ila sini nga alkalde. Nga nakahambal ako sina tisang naguba may mga nagkadto dirang mga opisyal ang nagapakita Vice Mayor.
Amo ganito nga ginpamangkot kung kaginagid si Delmar, Bombo Delmar sa Lingkodel, liog ko na review, no? Sa ngakon nga mga leave of absence na bala, ano nga pizza? No, kay base mi na miss out ko bala nga dako nga event, laway ko makamonitor, ginan allergy ko, nakaklo ko sang nakaklo ko yabok, ging kurog ko, no? Nag-ubo ko mga isa ka minutos kag 30 segundos way untat-untat amo to nga nagmasakit ko basi bla kun sa mga amo sina nga mga ginutlo sang tsimpo bla basi way ko naka-monitor bla way ko na pandarang radyos balay way ko na on ang way ko naka-login sa Facebook page sa Bombo Radio, way ko nakapamati sa Facebook app, no? Or way ko maka ano abe? Way ko kadto sa YouTube channel sa Bombo Radio. Basi bla may na-miss ako blaw. No? Kag ti magabalik isa kon nga ti ka responsibility klase nga manugbalita ka way ka monitor nga may mga events ka mo sinintabo. Ti duway man. Duway man ko sa may na-miss out nga lagko gid nga may kung anong natabo sa isa ka local chief executive. Uso na ang busanay subong. O, basi may inambusan, or ginano, amusin mo santo, tiduay man, tislikod. Kadto si Gob, Vice Mayor. Kadto si Kong Perds, Vice Mayor. Ang gasabat sa media, Vice Mayor, tislikod Mayor na, no? Ano plastada? Sa aton sinima kabumbo. Kag tido, way gin nangakig dira ang alkalde sa nga, banwasa nga dingli nga, ang date of completion, April 2023, ti manog April 2023 na, pumuluyo kag mga estudyante, man tinergyapon balsa. San chimpo seleksyon na naman balsang mga nagapapili, butuhan nyo ako, kay kung ako makapungko sa pwesto, ang tanan ninyo nga problema, tingwaan naton nga sulbaron. Ti karon kayo nakapungko na sa pwesto, anong problema? Amusin niyo, tingwaan ta na nga masulbar. Ti anong masami dira nga ginareklamo sa mga pumuluyo? Dalan, taytay, suga, so on and so forth. Gasalig tani ang mga pumuluyo nga kay ang imo nga ginpangako sa ila nga kung ikaw makapungko, tanan nila nga problema, tinguhaan mo. Way ka man niya naghambal siniya nga, kung ako makapungko, garantisado nga madula kang masulbar tanan sininyo nga mga problema. Ano ka to? No? Si, ano ganito? Doktor, ano ganito? Problem solver? Si Mr. Solve! Oh. Ano kasi, Mr. Solve? Among sinabla sa aton sinima kabumbo. Oh. Ti ano-ano ay gidya sang way gidya ulo update ang alkalde, ang vice alkalde lang na nagahulag. Oh. Ano man may problema sa ikayong lawas ang alkalde sa Banwasang Dingle. Hindi na siya makapakita sa publiko basi may malatnan siya or whatsoever. Nano? Abi pabala kami di. Pabala man ang mga taga Banwasang Dingle. Kay sigurado ako pati sila way man makabaloda. Oh. I-remember public servant kamo. Hindi kamo kay hindi iya kay ang servant ginahimo niya, hindi iya kay ang publiko ginahimo ninyo nga servant. Hindi bla? Tiyo makatalagam sa aton sinimatag palamati. Makon mo balsa-balsa kay moya ti tapos magdinagsa da karon ng estudyante pumuluyo, no? May mga kabataan, may mga tigulang kay hindi lang amo sina ang kahapos kun tani sang ease of doing business kumbaga or sa imo sini nga daily routine
No? Kung eksakto abi kag na plastar mayo, nasuguran, gin-construct mayo sang favored sang winning bidder, kontraktor. Kunti, bisan pa paano kung tani may makita kita da nga istruktura sang Montfort Bridge. Sa aton sinimatag palamate. Ti very good kag nami gidya nga solusyon alam-alam ang nakapinsar sila iho ni Carbon. Kung babae ako, batay ako damo-damo. Para magdamo pagin ang may mga kasubong si mga mentalidad kag katayugon maminsar. Dugangi lang lantay. Sos Maria kagusip po. Oras 50 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. Standby Bombo Jomar Villa. Pila ka mga kooperatiba na lawlawan sang enforcement sang LTFRB sa sining kolorom nga mga jeep. May kolorom pa nga mga jeep subong aw. Abi ko na yung kolorom, tricycle lang Joms. Pati jeep subong may kolorom. Araw-araw pa. I-check na si Bombo Jomar Villa. Driman sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udto. Kag tinguan ta karon nga maplastar iban pagin sini nga mga balita may kantanan man sa plano sang city government nga magpangita sang pamaagi, no, para nga makaangkon sang legal nga electric connections sa mga informal settlers sa Lapos. Check tabi si Bombo Jomar Villa, parte sa mga kolorom sini nga jeep. Jom, sa report na please come in. Na lawlawan ang pila ka mga kooperatiba sa bahin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 o kon LTFRB. Bumbutsam ini ang may kantanan sa sining modernization program no nga gina-implement man diri sa may syudad sang Iloilo. So no kay Mr. Rizal Alido ang spokesperson sang Iloilo City Alliance of Operators and Drivers Transport Co-op o kon ang ining ikaw DTC agin plastar sining isa diri sa ilang problema amo ni ang mga unit sang traditional jeepney nga nagabiyahe apisar wala ini maka-consolidate o kon makabig nila ini nga kolorom bombocham. Dugang pa sang natungdan bangod sa sining mga traditional jeepney nga way nakapander sa kooperatiba ti makabig nila ining kompetensya pag maka-epekto no sa ilang sining nga daily income bilang kooperatiba nga ti amo na may mga balaydan pa ini sila sa bangko sa pag-purchase man no sang ilang sining modernized unit. Dugang pa sang natungdan dapat iksidohon sang LTFRB o kon Land Transportation Office ang pag-apprehend no. In fact sa natungdan may mga operation man ang LTFRB kag LTO o galing why sila naga-impound sang sining mga unit nga madakpan nila nga kolorom o kon ining why ma-renew no ang ila siniyang franchise o kon nakapaydalom sa kooperatiba. Suno sa natungdan ginatikitan lang why gina-impound rason nga tiyang iban nagabalik sa pagbiyahe diri sa may syudad sang Iloilo. Dugang pa ni Alido nga dapat nga hatagan sang budget ang natungdan ngayon sa gobyerno nga makapangita sila sa impounding area. Ilabi na gid ang LTFRB agod nga mapang-impound ang ining mga jeep nga nagabiyahe abisang nga way marinyo ang ila siniya nga prangkisa abumbutsap ko nakapaydalom sa may kooperatiba. Dugang padre sang natungdan may mga report ini siya nga nabaton nga may mga jeep nga nagabiyahe ang ginahimo diri nga adugin na papaskilan lang nila sang sining mga kooperatiba kung ano man nga co-op ang ilang sining nga jeep nga do kasubong man nga ti under na kuno ini sa kooperatiba kun ng taon mo pero ti ang hambal diri ni Alido nga kun tani nga eksiduhon ng taon gid ang ilang sining nga mga papeles o kung dokumento kung bala nakapa-consolidate na sila sa kooperatiba kay hindi ka makarinyo sa imo sining nga franchise subong kung hindi ka makapaidalom sa kooperatiba diri sa may syudad sang Iloilo mo nang atik
ako makita sa atong kalabanan ang mga jeep diri nga nagabiyahe may mga kapangalan na sang kooperatiba no sa ila sidi nga salakyan kamo na gani mention ni Alido nga ang iban kuno ginabutang-butangan lang sa ngalan pero in fact nga TY ini sila makapa consolidate. Ipabati tabla si Mr. Rizal Alido sang mapakigangutan sa Bombo Radio. Amo na subong ang problemahan ginaton diri sa kooperatiba kag sa korporasyon. Kaya ang LTFRB mismo nagako sini. Sige pa operation nila no at least twice a week consistent na but din hindi man nila badakop ma-impound kay why sila sa nga impoundment nga area di nila naibutang na kag dakoban sa labto nila kung ma-impound nila da mas magkaladula na spare parts o kung anong mataboda dapat sa secured area amo na ang problema nila subong nga why sila sang impoundment nga area nga ibutangan so hasta lang sila sa violation, pabalo nga mo ng mga violation. But then, kabalo ka, kung hindi mo na pag-impound mga kulurom nga ining gabayahe, mabalik mo ng gapon sa dalan. Kaya mo na nabulaton nila mo. Sabi why man na kina-impound? Ano pa naman lang, warning man lang. So hopefully, maturpang na ini sa aton gobyerno na kung gusto natin ma-efficient ang aton agency nga magtrabaho, ang LTFRB kag LTO, butangan nyo naman tao nga madamo, butangan nyo budget, sa gilang ka mo kawakal dira sa Kongreso, dira sa Senate, dira sa mga nuna, kung gusto ninyo nga ining mga agency nga magtrabaho, dira sa aton sa Congress kag Senate, sakain nyo ang budget sang ining nga department, kag obligahon sila nga butangan sa madamo nga tao, sang naga-eksakto nga tao nga mag-implementar sang aton layi. Anuhon man lang nila na kay pila sila kabilog bayaan nila opisina na may natao so naintindihan man naton ang hibubnot sa LTFRB kung gusto. Diya mo na kung may mga galangay pagyapon ni mga tradisyonal ni sa do makabig pa ng kompetensya ni mapa. Dako gid ya kompetensya kagamo gid na nakadamage nagaguba sa ngamon nga dili income kay in which nga damo kita ginasulduan may bank amortization kita. Hindi kita kapadelete sang utang ta sa bangko. Kay kung madelete din na magabad records kita, hindi na ta kadugang literon sang units nga ato nilon. Kung i-rate mo ang performance ka LTFRB 6, 1 to 10 mga pilay hatag mo? Siguro 4 lang. Ay, hindi kit sila kapasar. Subong hindi kit kapasar. Sorry lang sa may migo tada sa LTO. Kay mga grupo taman na kay sa patal-patal man ba mayo lang kay why nagmaestro si Mr. Rizal Alido ko na nagmaestro si Mr. Rizal Alido na mo iruay ka pasar ni mo? Amo na kay based dito sa ilang assessment. Pero dali lang gid Jom sa mo ni klaron tao. Nga may kolorom pa iya nga nagabiyahe. Paano kuno? Anong sistema? Anong plastada ganito liwat? Ang iban why makaparinyo sang franchise. Why makaparinyo sa co-op. Why sila makaparinyo sang prangkisa? Yes, kag paidalon sa co-op. Kay tisubong hindi ka nakaparinyo sang prangkisa mo kung hindi ka magpa-consolidate sa cooperative. Yes. Pero hindi bala sa nagligat to may mga ginhatag nga mga special ganito? Nga ginpanugutan lang anay nga makabiyahe gyapon. Kay man kulang pang numero sa modernized chip. May mga nagabiyahe subong mga traditional babotsam. Pero ang iban expire kuno kag dapat mapander gini sila sa kooperatiba anti sila makabiyahe subong. Kahapos sina balaan gali nila nga expired. Ti dapat sila iyang ma-implement kay ila na miyembro, di bala? Na-consolidate na sa co-op, hindi ba, Bombo Jomar? Nakadepende man sa operator kung din sila masulod nga co-op, Bombo Sam. Timanti depende sa mga, ang co-op man mismo, madisiplina sa ila sila mga miyembro Hindi ba, bala na nila nga, why gani nag-operate ang LTFRB, ang Land Transportation Office, may mga, hindi lamang amusman sini ginabantayan nila, nag-operate man LTO, but duay man sila may nadakpan nga nagabiyahe nga wala sa franchise?
Tiyan mo ng observation ni Mr. Alido nga may ara. Ako nung nga mga jeep yang away makaka-consolidate tapos nagabiyahe. Tapos ang iban ko no ginatikita ng manuay gina-impound Bombotsam. Ti basi kung ano na, kung istorya lang na, may ano na, may pamatuod na. Based man sa information nga nabaton niya, nga amo nang kakatabo nga may mga nagabiyahe nga hindi niya consolidated. Oh, ano to, Bomb Joms? Based sa iyang observation, Bombotsam, kag sa information niya nga may mga jeep nga nagabiyahe, ini mga tradisyonal, nga waya makapaydalom sa kooperatiba kay based dire sa ila sining record kay isama ni si Alido sa nagahandal sa pila ka mga kooperatiba nga may mga tradisyonal jeepney nga way makapander sa co-op nga kung sumasumahon mga 89% pa lang ka mga modernized unit o kung ining mga nakapa-consolidate sang ila sining nga mga unit Bombotsam. Sige. Okay. Jom Santis ka magbuya, pamangkuton ta ikaw. Anong manami ang traditional jeep o kung modernized jeep? Oo. Ako guro Bombotsam bas maayo pa kun traditional kay ti. Diri sa balay pero man aircon mo. Buhay man ko pamangkot ya kun aircon kun hindi. Ang pamangkot ko malang ya anong manami, traditional o kung modernized jeep? Ate kun sakon lang yate na nami ako ya ka traditional. Traditional. Okay. Hindi na pag-i-explica rin ako pag wari aswer ase. No ka man mo Joms. Sabtalang hindi na ako mangkot. Sabtalang lang ako pamangkot. Nanamian ka sa traditional jeepney. Okay. Diin mas manami kag komportable magsakay. Traditional jeepney o kung modernized jeepney? Mas manami pagit sa traditional modernized. Ano, Joms? Kung mas manami sa modernized. Mas manami magsakay sa modernized jeepney? Manami ang traditional pero mas manami ang modernized. Mga lapit-lapit na ni si Jomar Sakon, no? Gaan ko ginisasang ano mo? Gaan ko ginisasang inog panyaga mo? Kung gutok, diin ka masakay. Halimbawa, kung gutok sa kung gutok, ano, modernized. di mo na pananawan nga daw mas maayo-ayo na lang sa modernized nga gutok o sa tradisyonal nga gutok? Sa modernized na lang Nga man. Kasi kung modernized, ang iba niya katindog lang mo. Pero kung sa traditional, tama ka gutok, although may extension man, pero ka budlay, kung may manaog ka pasero. Kung maginutok sa traditional jeepney, tanan ka mo gapungko, di ba? Yes. Di ko maginutok sa modernized, tanan ka mo katindog. Amo sila, diin mas anong mas maayos sini nga sitwasyon man? Nga gapungko ka o kon gatindog ka? Okay naman sa modernized, bisang gatindog ka aircon. Okay. Sige. So, butsilingon nga mas nanamian ka sa modernized? Mas manami ang modernized, pero manami man ang traditional. Okay. Sige. Salamat kay Joms. Ini si Bombo Jomar Villa sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Derewabit si Bombo Jomar Villa. So ano ko na distinguish ko na. No, ang kinalain sang modernized jeepney kag traditional jeepney. Nga ko nagaginutok iya sa traditional jeepney pero pungko ka mo tanan. Sa modernized jeepney gaginutok ka mo may nagapungko, may nagatindog pagid. Oh, so mo na ni subong ang modern way of commuting. Tindoging. Oh.
Tinduging o standing. Amo mala nagaling gusto nila nga i-modernize. Kay patindugon nila iya ang pasahero samtang nga nagabiyahe. Maluoy ka. 5 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Ang iban nga mga balita kaga mga issues din naton matalupangdan o hindi matalupangdan, inita matatapan sa aton sining nga pagpalayag ang itigana naton sa iban sinimanus Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Chama Blanco vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Up sa aton sining nga mga kabombo lang gid no, sa aton sining nga mga paliw ko na engineer no, sa kay Bombo Chris Ilugo no, Bombo Chris no, dasig lang gid Bombo Chris G, nahulog to ang akon kay gina nga nobla mahiwagang papel yung ko na sa kilid no, kantis ko takop i-remind ta ang aton siniyang daily draw winner Robert Empanado sang San Rafael Mandurriao. Yari na si Sir Robert. Nakahingagaw gid. Sos Maria Kagusip po. May extra na lang ko Bombo Del Mar. Anyway, sige, ari na lang si Sir Robert. Hingagawon tani. Okay, sa aton sining mga kabombo, ang aton sining second winner sang Buena Mano Salvo Year 17 promo. Kaupon naton diri karon sa live studio no, si Bombo si Bombo Del Mar. Pakita pakita ka Bombo Del Mar sa screen. Dako pa sang space kaigo ka pa sina. Okay. Sir Robert, mayong hapon. Bombo Cham. Okay, so ikaw gid ang nagadaog ikaduha nga winner naton sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo. Isipon tang imo sini nga cash prize ginauyatan na sini nimo subong Sir Robert, 100 pesos. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 na pesos ginisip isa-isa ni Sir Robert kay ginasipit niya pa ang radyo nga wala fixed dial or hindi iya fix ang iya sining dial, free dial siya. Now, may flashlight, may LED light, di battery, pwede sa kuryente. Testingan nato na ba Sir Robert, liyog ko assist na Bombo Del Mar. Idug-idug to na. LED flashlight, LED light, gasiga. On off. Tapos pandaron para nga mapamatud-an nga way nakalansang sa isa lamang ka istasyonan. Okay. Na. Oy, pambala ko be? Hello, telepon. Nakambal gyud man ako. Nan. Kwa tanan sini nga istasyon sa magustuhan nimo, okay? Nan. Sige. Ang imo sining proof of purchase, Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid. Sigurado kung limpyo gitong imo sining kutsara, tinidor, yahong, pinggan, aga mga luwag mo sa inyo sining puloy-an, Sir Robert? Yes sir. Kay to ko ginamo tapos ko pangugas po wayo-wayo ka na ite. Timing man naubsang ko sang Mighty Mom lati. Nagbakal ka? Subong daog ko nga ibakal ko liwat Ibakal mo liwat sa Mighty Mom. Sige. Taga San Rafael Mandurriao, agdahato mga taga Mandurriao kag mga kaiping sining nga barangayan ninyo, taga San Rafael, kag iban pa. Agdahato may intraman sila sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Man ang taga San Rafael Mandurriao nga magpasakop man kag sa mga kaparintihan ko sa Igbaras, sa mga Yagaw. Sa tarang nga tagpalamati sang Bombo Radio nga pasakop man sang interest. Basta Radio Bombo. Star FM is all for you. Okay, sige. Deriwavit si Sir Robert Empanado sang San Rafael Mandurriao, tagdaog naton sa Buena Mano Salvo Year 17 promo ya sini nga proof of purchase, Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid. Standby na sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo. Sang manay nga hapon, may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, sa the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, ang
Plazuela de Iloilo Billboard of Activities, March 19 to 25, 2023. Sa ininga uli nga Sabado sang Marso, spend your evening sa Plazuela de Iloilo. Kagamo ang pag-alingawon sang isa sa mga best pop bands sa Iloilo, ang Four Elements Band sa 2 ka oras nga musical presentation sa Concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 25. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-raffle sa mga suki isang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 26, Domingo, imbitado ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon ng regular Sunday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle kun huo ang imo sabay
dapat i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household-level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Good afternoon, kids, sa inyo. Mga kabombo, this is Tita Regine. Oras na para sa kahapon lamang program. Beautiful Monday. Hot na. Kamusta inyo nga weekend? Was it very wonderful? Naka-recharge ka mo? Naka-relax ka mo? Or sa gihapon, ngarag? It's still work over the weekend. We take time to rest and enjoy. Enjoy life, kumbaga. And take time also to write your stories. Basta may mga nami ang mga nagkalatabo sa inyo dila recently. Pwede gid nga masulat and then i-share, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo ang inyong mga istorya and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ganaya kumusta tagid especially ang aton dira nga mga avid listeners, ang mga KLP lovers naton ara na sa abroad. Kumusta na ang inyong life dira? Kumusta ang colors ang inyong love life? Pink? I hope hindi blue. Email man sa inyong mga istorya. Kaya we would also want to hear from you. Wala na ka muna kapabatsyag, wala na ka muna kapabati. Listen na lang. Well, anyway, this afternoon, we're going to share with you beautiful stories ba. Nagapangayo gid ako sa pasaylo sa kay Nanay Del Sanzaraga. 17 gali niya luyag nga i-share, isabasahon nato ng iyang istorya kay may isa siya kabata nga naga-celebrate sang iyang birthday sa 17. Nanay Del, pasensya gid ha, wala gid nato na diretsuhan ang imong mga stories sang March 17, but unahon naton today basa ang imong mga istorya. I hope that would make you very happy and kabay ha nga everyone is all set, nakatutok na kag nagatipon-tipon na ang bilog nga pamilya para nga mag-upo diri sa aton sa kahapon lamang program. So again, welcome mga kabombo, this is Tita Regine. Aring aton ang bahanon para sa inyo tanan nagikan kay Mr. Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts goodbye. Good afternoon and welcome. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. But times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Babe, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much.
The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Somewhere. Goodbye, broken hearts. Hello, lovely hearts, happy hearts. Kiss broken hearts, goodbye, Adrian Vicencio from the Bumble Music Festival. Ang atong nga oras, it is now 24 minutes after 2 o'clock. Kag sa mga nag-join na din sa aton, thank you, Gid. Let us enjoy together our time. So, sa nga tinion, welcome again sa kahapon lamang program. This is Tita Regine, diri sa DYFM. Bombo Radio Iloilo. Kag ari na kita sa sulat ni Nanay Del nga nagapangagid kita sa pasensya. Wa ita siya nabasa ang request niya galitani March 17. Nanay Del, sorry gid ha, pero ari nang imo nga istorya. Kag salamat sa mga pictures nga imo nga gin-share diri sa amon. And so the letter says, Dear Tita Regine. In the Regine, all members of Bombo Radio, KLP, and the listeners, or lovers, and the listeners of KLP, a beautiful and a peaceful day to all. Good afternoon! Tag sa kabulan na ako nagapadala sa ako na istorya sa imo kahapon lamang program in the Regine. Kag daw nawadaan na ako sang isugid. So I remembered my 2 daughters in Toronto, Ontario, Canada. Basta may i-share man sila sa akon, and this is their true-to-life experience. This happened November 29, 2014. Si Tata kag Neni mag-utod. Si Tata ang magulang. Si Neni may employer nga doctor by profession, a Canadian, a generous person, rich in character and dignity. Ang iya nga family nag-own sa isa ka cottage sa Lake Boschkung. And sure, they are rich and famous. Isa ka adlaw, si Sir invited Nene and 5 members of her closest friends. Si Tata, ang iya nga magulang, kanday Malu, mga friends niya, kanday Marilu, June, Willie, and Annabelle. So, 3 ka mga vans ang nagparade para sa Cottage Lake. In a 3-hour ride, non-stop, one can view the beauty of nature of Canada. The different colorful leaves of the trees, so attractive and super beautiful. Imagine on tani, ha? We are in Canada. Si Dr. Sir went ahead an hour to prepare and arrange the cottage. The group
Upon reaching the destination, we're so excited. Siyempre, no? That they all together shouted, "Ang ganda-ganda ng place! Little paradise!" Wow na wow! So beautiful! Very beautiful! No time wasted. Without much ado, all like Boys and Girl Scouts, everything was set in order, especially the table. So puno sang pagkaon ng lamesa like fresh and assorted fruits, all homemade Filipino food, may Valenciana, ay kanamit, pancit molo, spaghetti, empanada, apple cake, cheesecake, baked turkey, and many more. Wow. Ginutom kami or nabusog kami? These are Tata's favorite menus. Si Sir, nakibut, kag nadayaw sang kaabtik kag kasystematic sang ilahulan. Di ka tingalahan kay mga Pinay kag Pinoy ang grupo. Hindi kit sila maributay sang kapinasahi, sang katahom, sang scenery. In the reg, kung kita sigurado gid, ma-astral travel naman kita, no? Pues, because the lake itself is beyond compare. Wala man kita maginulsol, bisa nagastuhan kita, kag nauyangan sang tiyempo. Kay worth gid man. Di ba? Yes, They all responded in chorus. Sila gilingit pamangkot. Time to share the blessings. Nenny led the prayer. All enjoyed eating. Bisan si Sir, enjoy man sang togetherness. He loved and liked the food so much. After an hour of relaxation, si Sir nagadali mag-boating sakay sa iya nga motorboat. Pagtupa sa tubig, paandar dayon, abaw. Pakitang gilas man magdala. Dumay ginalagas si Sir ba? Naga-exhibition? Hambal ni Tata. Sa malapit na sa shore, dulungan palakpak ang grupo kag mag-cheer sila. To ano kasadya? Hindi mabakal dollars. Si Sir, like a child, nag-blush or nagpalamula. He extended his right hand and shook hands with them. Naginula naman sila. They all enjoyed to the fullest. Next number was Nenny's turn. Si Nenny kalma lang sa primero. Pagpungko sa kayak, arao nakita niyo da sa picture, may kayak, tapos arao sini, ay ko nami gidman sang lake. It's so blue. Kagatinlo-tinlo. So, pagpungko sa kayak, husto or day lang. Kaptan ang paddle, plastars ang husto, kag nagpanguros. Conscious man siya nga all eyes ara sa iya. Nagtipon siya anay puwersa. Kuha buwelo, kaghala, bugsay, bugsay, bugsay sa palibot lang anay. Malapit half an hour of warm up. Malayo na siya. Dogadula-dula na. Tata watched Nenny's every move until she went further and further. Nagsinggit si Tata. Nini, balik, madalom dira. Delikado ka na, Nini. Maluoy ka, balik. Wala ka na. Kag nagilibiyo na lang ang magulang nga daw bata jutay. Yes, of course. Blood is thicker than water. Malayo na siya, sa tunga na sang lake. Abaw, ang lake malapad kaayo. Halimbawa, halin sa Buena Vista, Guimaras, lantawon sa Negros. Amo gid na ang kalaparon. Can we show some other pictures? Tatlo ka bilog niya pictures na. Man kung hindi ka lang korasunan, kung talaw ka lang, never gid nga mapaventure ka sa amo nga senaryo. In the range, yes, maisog gid man ini nga bata ko, ay ambot neni Dumakurog ako. Nagaog yun ang hiyop sang hangin nga mahinay. Ang mga seagulls ay nang pispis nga dako kag malapad pakpak, hala man lupad sa ibabaw sang ulo niya. Kadamo pa abi, dodagiton na siya. Pero sige man gihapon ang boating. Sa hinali, may dabitian siya nga nagangurog-ngurog
ngurob sang dako nga sapat. Ang tingog dako man sa idalom sang tubig. Hala. So kinulbaan siya. She felt something unusual. Sino masave sa akon? If something happens, nobody. So maabdik, nagbugsay siya pabalik sa shore. Thank God, I'm safe, she prayed. The group, full of tension, fear, and with sincere prayers, all eyes sa kay Neni. She anchored with a smile, a sign of victory, and shouted, I won the game, won the race, I'm victorious. Ahay, si Tata ang mugulo niya, dokusion niya ang manghod. So the group hugged her with tears in their eyes, welcomed their brave, dearest friend. Ang mga boys na komentar, Mau Neni, believe kami sa imo ba? Gusto mo ni ma-headline sa Pinas? Kag na nag-appear na lang, kag naginula naman sila. Neni, see? Life is always full of risks. You are a complete stranger in this place. Abi mo Iloilo pa no? Wala man nagbasol si Sir, but this is a great lesson to learn. Sir related the lake on winter time. Ang lake nagakaforma sa ice. Tama katiga or very hard. Ang mabudlay, mag-outing, nagadala sang ilang truck. Pwesto sa ice, kag buhuan, tapos tama lang makaigo ang bunit, kag spend the day, makahulik isda. They jumped with joy. This is how they spend winter time at Lake Bushkong. Oo, no? Makita tani sa mga films, sa mga movies, sa TV, nga ang bilog nga lake nag-ice. So, ang ginahimo sa mga tao, buhuan nila, no? And then, musto lang makaigo ang ilang nga bunit. Kiti kung dako-dako man, pasibla kung mahulog man sila dito sa dalom. Delikado man. But very enjoyable. So, thanks, sir, for the info. Here's my poem of that memory. To seek venture where my heart calls. It's cool, calm in the noontime air. In the lovely but full of risks, adventure my soul whisper. The coastal scene, I paddled my kayak with all my might. In this quiet moment, my spirit wander and allow my heart to dream. I steal away neath the soft blue skies and reach for a cloud step high. My heart leaped with joy as I hurriedly paddled my kayak, and further I go. In a wink, I heard waters roar, roar and roar, a sign of off limits to a stranger so beautiful. The fragrance of apple blossoms I smell, the songbird and seagulls grace the air. The lake's spring water remains fresh, cool, and clear again. No fear whatsoever. This moment is mine. This wonderful moment of venture as I turned away back to the shore, where my comrades awaits me forevermore. What a high-risk experience. Want to go back on fall? Written by Nanay Del Sangzaraga, as told by two daughters, Tata and Neni, sang Toronto, Ontario, Canada. Ina Regine, thank you very much for reading my story. Hope this can give a great lesson out of this adventure. Inday Reg, pwede mag-greet. Thanks, Gid. First, happy birthday, Tata. March 17. Ay, si Tata gali ang birthday. Ang imo nga isa sa mga anak mo. Pasensya, Gid, ba Tata? Belated happy birthday. March 17 gali imo birthday. So may the merciful Lord continue to grant you good health, genuine generosity, and ready obedience. Second, happiest birthdays, March 19, yesterday.
Same birthdays kay Mother Inday Juicy Fruit, Maria Josa Animas Solinap, and daughter Inday Angela A. Solinap. May you both continue to be cheerful always and make people happy and smile. Third, to our dearest nanay, March 22 ang birthday. Fourth, happy belated birthday to Inday Terter Solinap Sorongon, whose birthday falls on March 4. Joint celebration of the Mires Fiesta, Nulusena. Bongga, early dinner. Thanks to Tita Melds, Tita Olive, to Moscol and Suelo families. Tita Vlogs, surprise fiesta celebration, same date, March 4. Damo-damo na pamiesta, sadya eh. And to all my cousins, Inday Elna, Tito Samson, Inday Marites, bonggacious, gid no? Kabalo ka maninay ha, mga bonggacious nga term ha. Thanks to Senyor Santo Niño. And the last greeting to my apo, Inday Chanel, happy birthday. Keep up the good work. Always shine in class. God bless. Inday Reg, sorry for the long list. Thank you forever. God bless. Keep safe always. Nanay Del, Sanzaraga. Nanay Del, thank you for bringing us to Ontario, Toronto, Canada. Such a very beautiful and wonderful lake. Bisan pictures man lang nung among nga nakita. So, sagad gali sa kayak ang imong anak, ha? Kanami gid man nato yan sa mga lakes, no? As in, do katinlo-tinlo, gid siya katama. Kag very enticing, nami paliguan, nami mag-boating. Siyempre, enjoy ang imong nga duha ka mga anak. Kag kanami man sang ilang nga sir, kay ka very friendly, very accommodating. Kaghanga si sir ha sa kadasig sa mga Pinoys and Pinays nga mag-set sang table kag namit ang mga ginpanghanda nga mga pagkaon. Tani ano man magahambal sana all. Kita man ino kung may pag-time pag may time, why not? Di bala? And who knows, Nanay Del, basi one day soon, bitbiton ko sa mga anak mo dito, kag sa the same lake, maligo-ligo ka man to, kag magkaya-kaya ka man to. Sa wala pa, hanggang Gimaras na nga na ano? Kay may anak ka man dito, may mga paryente ka man diri sa Gimaras. So continue enjoying life and keep on writing beautiful stories diri sa KLP. Salamat gid sa imo and God bless you too, Nanay Del, Sanzaraga. 40 minutos makalipas sa alas 2, magabalik kita with more stories to share with you. Diri lang sa kahapon lamang program, kaupod sa gihapon, si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang bulan sang Marso, tubtob Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea,
ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agod nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert, batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina. Today sa KLP, it is now 51 minutes after 2 o'clock. Our next story nagikan ini sa suki naton, lapit na lang mag-birthday sa April 11. Lola Amparing, thank you for this story, and it says magandang hapon sa inyong lahat dyan sa Bombo Radio, mga maukod ng mga listeners, ilibinigid sa imo, mahal na Tita Regine. My dearest Tita Regine.
Siguro mga almost 3 weeks nga wala ako nakasulat sa akon nga kasaysayan, kaya nagabalik-balik ang kaluya sa akon nga lawas. Karon tita, medyo napisa na naman ako kapag sulat, kay permi lang ako nagahigda, kag pamati lang sa Bombo Radyo, mula umaga hanggang oras ng inugtulog ko. Tita, naalala ko ngayon ang araw. Tita, naalala ko ngayon ang nakaraang kaarawan ko noong April 11, 2022. Nagalukso ang mata ni Tita Regine. Siyempre, tita, alam mo naman nga approaching na naman ang aking 94th birthday. Amo gani, lola ang paring kanami lang, no? Sana makapunta ka rito. Sana makapunta ka rito kasi sabik na sabik akong magkikita tayo personally. Abaw, may assignment gali ako. Alam mo, pati ang mga friends ko, mga pamangkin ko rito, gusto man nila nga makita ka. Di ako tita, mga maukod, yung mga listeners mo gid, pati sila. So hindi kagid tita magtalang sa amon lugar, kaysa atubangan gid sang aganan flyover. Sa garahe sang salakyan, sa akon nga hinablos, kag sa hulot sang isa ka drugstore, kag sang isa ka convenience store. Sabi mo tita, convenience store gali, okay, di convenience. Tita, siguro mapakater lang ako kag dala man ng lechon, ay baw, simple lang ang handa ni Lola Amparing. Balaan mo tita, ang akon cook permi ay nag-Alzheimer's na, kag hindi na pwede magluto. Uy, gali. Naluoy man ako sa akon hinablos diri nga wala man sang katulong. Tita, hoping and praying for your coming. Kag of course, tita, pwede man nga may companions. Oy, pwede. Sinuluyag mag-upuda. Okay, tita. Abi mo, sulat ko noon. Hanggang ngayon, dito pa. Pero hindi natuloy kasi masama ang panahon noon. Umuulan, mahangin, at tubig baha pa. Pero tita, in spite of the bad weather, madamo pa nga mga friends kag mga relatives ko ang nagkari. Adyo rin sa birthday mo, maulanin last year. So happy na happy man ako nga bisan malain ang panahon, nagkariman sila. Ang mga friends ko, gabi na sila kung marisad to. Maayo lang, may salakyan man ang ako ninablos, kag gindulong sila sa Santa Barbara. Ang iban, ginsugat man sang ila kotse. Ang wish ko, tita, sa ating poong may kapal, mabigyan ako ng mahabang buhay para makatanggap ako ng 100,000 pesos or more sa GSIS para may maiwan man ako sa mga hinablos ko nga nagaatipan sa akon hanggang buhay pa ako sa mundo. Sana matulad ako ni nanay na 100 years old siya at kinuha ni Lord Jesus. Tita mo na gani, nga bisan mayroon o wala ako, pero gina-celebrate ko gid na ang akon nga birthday. Pangako tita, nga bisan malain ang tiyempo, rain or shine, bisan tigado, pero gina-celebrate ko gid. Tibalan mo tita Regine, mga siguro nasugid ko na sa imo, no? Nga 4 ka beses ako nga nag-agaw buhay. Pero sa awa ng ating poong may kapal, gumaling pa rin ako hanggang ngayon. Tingnan mo tita, 8 kaming magkakapatid, 7 na sa ila ang kinuha ni Lord. Sa amon nga 8, ako pa ang masakitin, butot balat, pero hanggang ngayon, buhay pa. Walang hinto ang aking pagdasal kay Lord Jesus. Ngayon, walang ginagawa, kundi sulat-sulat lang ng aking kasaysayan. Nakikinig sa Bombo Radyo para maaliw ang aking sarili. Maliban pa tita sa aking nawiwilihan ngayon, ang utak busy na busy. Kundi, wala ako yung nagaulyanin, kag nagaka-Alzheimer's. So, kinahanglan kung matanda na, may kawiwilihan tayo, di ba tita? Correct. So, tita, sa last week, nagkadtubala ako sa aking doctor. Kaya permi ako gina-constipate. Abi mo tita, nagsiling siya sa akon. Nga ang copies ng akon kasaysayan. A sort of eulogy nga ginpadala ko sa imo. Ginpabasa niya ko no sa iya mga brothers and sisters. Kag abi mo tita,
nagyuhumay kami. Kay siling ko, basi wala ka mo kabati sa pagbasa ni Tita Richnin. Ang akon kasaysayan sadto, parti man sang iautod nga doktor nga kinuha ni Lord Jesus. Siguro tita, nadumduman mo man ining sulat ko. They are also thankful kay syempre, madamo ang nakaalam sa pagtaliwan sang utod nila nga hindi ko man malipatan nga naging eskwela ko sadto nga isa ka maalam kag mabuot nga eskwela. Again, maraming salamat daw sa pagbasa mo. Tita Regine, may nadumduman pa bala ako nga sang buhi pang akon bana. Nagasagod na siya sang idik nga baboy kag mga manok para lang itigana sa akon nga birthday. O galing tita, kung magpauli siya kag nagasagad iwik ang baboy, nagapangakig kay wala ko kuno pagbahugi. Isa ka besman, ang mga manok nga munga nagakaladula kag ginakawat man. Siyempre wala tawo kundi takawon lang. Tita, malabo na ang paningin ko, so I have to close with my sincere regards, kisses, and prayers. May God bless us all lovingly. Lola Amparing. And the poem, ang aking kaarawan. Pinakamasayang buhay ko tuwing kaarawan. Kahit walang-wala, hinahandaan. Ilang beses na nag-agaw buhay. Sa awa ng Diyos, buhay pa rin. Dinadasalan palagi na hahaba ang buhay. Maging masaya, maayos ang kalusugan. Mahal na poong may kapal nandyan, pinapakinggan ang hinihingi ko. Kaya huwag pagdamutan, kaligayahan palagi sa isipan. Huwag kalimutan, kaarawan isalebrar. Kakamit ng kasiyahan, aalis ang kalungkutan. Aanhin ng kayamanan kung walang kasiyahan. Kuripot, madamot, nasa utak, pambihira, magkakaroon ng kaibigan. Ugaliin ang palaging mabuti. Tatagal ang buhay natin, walang kalungkutan, maayos ang kalusugan, kaya kahit walang-wala, may kahirapan, dinadaos pa rin ang kaarawan. Huwag pansinin ang mga usap-usapan, chismis at kaiinggitan lamang. Ayaw nila gastusin ang kayamanan, tinitiis lang ang kagustuhan. Masayang masaya kasama mga kaibigan, usap-usapan sa dating nakaraan, parang walang hinto ang pag-uusap, kaligayahan, ang madaling makamtan. Ipagdarasal ko sa poong may kapal, pahabain ang buhay ko sa mundo. Laging masaya, malusog ang katawan, kaligayahan, mananatili sa kalooban. Maraming salamat po. Again, this is Lola Amparing. Lola Amparing, what can we say? Ako, kag ang tanan nga mga nagatutok sang imong mga istorya diri sa kahapon lamang, we all wish you a happy birthday. Very advanced, no? Pero si Lola is excited. Siguro grabe ang countdown niya ni. Pag sulod pa lang sa 2023, nagka-countdown na siya to her birthday. Kaya ganami, no, just like a child, the excitement is still there. And looking forward to meeting again mga old friends, mga eskwela, mga relatives nga ara sa layo. Kag invited kita. Lola Amparing, pwede ko no bilog nga tribo. Hindi, joke lang. Anyway, Lola Amparing, sige lantawon naton ha. Hindi ko ani mag-commute subong lantawon naton. Let's hope available kita sina. Kag kabay, hindi sa tion sang ato niya pagprograma diri sa KLP para nga mapangitaan naton sa tiyempo. But anyway, wish ko gid namon tanan diri sa KLP. Long life para sa imo, kag tani ihatod ni Lord, no? Ang 100 years or maybe more, di ba? Para sa imo. Salamat gid, I'm very happy. Wala kay Alzheimer's, kag maganang-magana pa rin ang utak. So, keep thinking of good and beautiful things and keep on sharing. Kikido ka generous man sa nino
sa kay Lola Amparing. That's why nga gina-bless man siya. Kay she also becomes a blessing sa ibang mga tao. Lola Amparing, God bless you. Salamat gid. And 2 minutes na after 3 o'clock. Maraming salamat sa inyo, tanan mga kabombo, sa mga stories ninyo. Kag sa inyo nga pag-upo diri sa ako, nagapiyong-piyong kamo dira. Bugtaw na. Pasado alas 3 na. Write na your stories in the email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tubtub lang anay kita diri mga kabombo. Madaming nga salamat sa inyo. Syempre, buwas, updanay na naman kita with more beautiful stories and hopefully, more stories ang ato nga ma-receive. Lynn, thank you very much gid sa letter nga imo nga ginhapit diri sa Bombo Radio. May istorya naman si Lynn sa aton. So pamatian nato nina and many more mga kabombo, buwas sa liwat nato nga pag-updanay. Sa gihapon ni ninyo, lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.